Ko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Radyo Philippine Standard Time, alas 6:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwansan Conzays. Upgrade your immunity, do it with Conzays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton sining linya, mga kaksyon. We have Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Action Bryce, aton mga listeners, mayang gabi. Ari, atag natin lakat sa aton nga tiyempo, sining gabi. Lunes, kita karon Abril 6, 2020. Mapaang sa gihapon nga aton palibot, ang maning easterlies nag-aapikto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Dito sa Batanes, kag Babuyan Group of Islands, magalumon ang kalangitan nga may naligwin ini nga mga mahina ikon manipis man nga mga pagulan o kun pagtulo taliti nga tugay ni sang northeasterly surface wind flow o kun hangin amihan. Ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum sa gihapon. Ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan pagaugdan maninis may naligwin nga mga pagulan nga halin ni sa easterlies kag localized thunderstorms. May ara mapatyagan naton sa kapungsuran nga may kasarangan astang may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin ini sa direksyon sa naaminhan na sidlangan mapatyagan dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon nga may kasarangan astang nga mabalot ang kadagatan kag may mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin ni sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan ukon east to northeast nga direksyon ang mag-impluwensya naman sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri panaog kita partikularmente sa aton probinsya
padayon man nga may pag-uumbuom ang aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan, pagka-updan man ini sa gihapon sang may naligwin nga mapagulan aton mabatyagan o kung ma-experiensyan sa kabukusan sang aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita sang mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin man sa direksyon ini sa nasidlangan, pakadto sa namin na nasidlangan o kung east-northeast sa gihapon, maga-impluensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. 1.5 metro ang aton taob, alas 10:12 sinikaron nga gabi. Ang hunas alas 4:59 sa kaagahon sa takos nga 0.0 metro ang kanabon. Kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw, magaputlak naman ini sa alas 5:38 buwas sa aga. Sa subong hari kita 24 degrees Celsius. O kon ara sa 65.2 degrees Fahrenheit. Amo ni kabukusan sa aton lakan timpo sining gabi, Action Bray. Aha, sige. Sir Gan, salamat kid may gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Tumang kataway makaaksyon ang aton sining nga palibot, mapaang aton sining kwan ano, aton sining kwan sitwasyon halin mga alas 9, alas 10 ang aga. Tubtob gid mag alas 3 to alas 4 sang hapon, no? Ang kapaang mabatyagan tagid. Aray na kitabi sa panahon sang tigilinit gidman mo, no? Amo nga summertime gidman, kag amo nga mga inadlaw kay Lunes Santo kita nagatagi gidman ang init mo. Sige, antes pa naman kita formal magumpisa, gina-remind tani mga utod na to na nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Kag sumuman sa tagsa-tagsa ka mga puloyan bangod sining fire Prevention Month mga kaaksyon, sining hapon mga alas 6 nagrinagingring naman ding mga bombero siyudad sa Bacolod. Ang mga fire trucks sinuliyaw lang, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Way sa gabal sa dalan, king dalan aton di tuman klimpyo, way sang traffic. Kung may sunog-sunog na daw dasig ma-respondiran. Anyways, careful gid no sa mga puloyan naton dira. Ang mga bagay nga makatugas ang kalayo amo nang dapat naton nga likawan mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Anyways, before kita mag-umpisa sa aton sini pagpangalagad sa mga gabi, gina-invite tagid kamo sa pagduko kag mamati kita dala pangamuyong man sa pag-away naton gihapon sining COVID-19 mga kaaksyon. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to act.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Subong nga adlaw, yari na kita sa Lunes, Abril 6, 2020. Pagambal kita ganing Lunes Santo mga kaksyon na kung wala lang sang COVID-19. Amo ni tanay mga inadlaw nga kadamo sa mga ginahikutar ang aton sining simbahan Katolika. May mga, actually last week pa dapat, Action Oliver, may mga Station of the Cross, no? May ara sa mga, kwan bala pa, inang pangamuyo nga ginahimo every Friday, ang aton sining simbahan, upod sa mga tao, of course, sa mga Katoliko, ano? Kaya nablang libot-libot ka ba sa tagsa ka mga barangay, depende, banwa, kon syudad man. So, subong initanan, wala gid matigayon bangon sining COVID-19. So, sige lang ang Ginoo nakahangop gid sa sitwasyon naton sa Rimatinion, mga pagtilaw ini. Kung kaysa makahambal kita, kung madumduman nyo for how many years mga kaksyon, nga ang Biyernes Santo, ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, so possibly ara kita sa puloy-an na stay at home kita for a while, or kung pwede makakadto ka sa simbahan kag magsimba abi, ano? So though ina nga practice abi, why na naton gina-observe gid masyado, no? Hindi man halos tanan may tigpipila kag but kapag lantaw ko daw more than 50% ang nagapadulong pa sa mga beaches ganay kag kundinto nga mga lalagawan imbes ka magpadulong sa simbahan. Amo na nagkakatabo, no? So, nagliligad nga mga pila ka tuig ang nakaligad. But today, inatanan nga mga lagaw nyo sa mga kundin nga mga lugar, ini mga tinion, dula, gid tanan-tanan. So, maybe ini nga mga situation part, ini sa pag-remind sa aton, nga dapat next year, kung may naging man, ini si COVID-19 and back to normal ang aton sining scenario, ang aton sining routine everyday, dapat nga pagkaangay sining mga pizza sa mga Lunes Santo, pagkadtuya sa Domingo di Pascua, himuon ta next year nga, why nakita na isang lagaw-lagaw, instead, stay at home kita or padulong kita sa simbahan, agod nga magpangalagad sa Ginoo. Kabay pang hindi madumduman naton ini nga mapagtilaw subong sa atin. Una sa balita, una sa aksyon. Sigurado kung iban dira naga-aggregate kay inang matulupangda naton before ba nakabok na nayo ang mga hotels, ang mga restaurants, ang mga beaches, kung din pa nga mga suba hala magpinaligo, kung ano-ano na lang. Susubong initanan hindi naton ma-experiensyahan. Part ini sa pagpadumdom na sa aton, ano? Nga hindi ta magpasobra sa aton ginahimo sining kalibutan mga kakon. Action firing line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan ni News sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. I-type mo ng direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita, kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag mga viewers naton, pwede ka mo makabutang dra sa inyo sa nga komento, opinion, reaction. Medyo 2 to 3 lines lang. Ayo lang ko parang iban mabasahan taman. Hindi nang isa man ka hektarya, kaya di tagin basahan karon ng iban kanugon man. Kag una pa lang nagapangayon ako pasensya sa inyo, kundi ko malabutan basa, pasensya gid kay ang aton ginatubang abi nga cellphone diri tatlo ka cellphone, isa ka computer nga para lang gid sa aton sini nga mga kautoran nga nagamonitor sa aton kag makabasa kita dira. So di ko gid ma-accommodate because of our time nga mas nagahatag kita more on information to rather than sa ginatawag naton niya nga magbasa kita. I hope nga maintindihan yung situation. Action firing line. Alright, sa sinima tiniyon makaksyon, ipalayag kong number na to dira sa inyo para sa mga texters naton 0938-2255017. Sa mga to naman sining mga viewers, chat lang ka muna sa aton sining comment section kay check og na karon dugay-dugay mga kaksyon.
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Doblas Nueveng takna siring Gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga isyos kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga hataga naton sang pagtamod subong nga gabi? Apisar sining pagpanghangkat gyapon kag pamahog sining COVID-19 sa aton sining palibot, not only here sa Pilipinas kundi bugos nga kalibutan. But dito sa Candoni, isa iya kalalaki ang naluthangan sang bipat mga kaksyon patay. Sinigid lamang nga hapon according sa aton initial nga pagpamangkot sang Chief of Police in Candoni. Ganing nasambit nga biktima ang luyag kuntani magpanulong sa isa man to ka may kontra ini siya, may kaaway gin malabagan sang hinablos niya, tiniro niya gamit ang 38 revolver mga kaksyon. Pagkakita sang bipat gin palapitan niya kagin agaw ining nasambit iyang armas luthang, oy na may binangon pagin siya, gingabot siyang binangon kag labuon tani si bipat. Karon kay nauyata na ni bipat ang 38 niya, tiniro sa iyati patay gid. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa Victorias naman niya, 5 ang nagkaladakpan nga naghampang katungits, duha diri sa 5 mga senior citizen pa. Di ng social distancing sina baway gid kamo yan na hadlok ano, daway lang gid kamo ya kabalo sa mga patakaran karon nga ginahimo ni Presidente Rodrigo Duterte o kanang aton sini nga mga public officials sa bugos nga Pilipinas para nga temprano pa matapna tana ining si COVID-19 mga kaksyon. Pero may ara pagidya gihapon sa mga dungol nga mga utod naton nga tinoparay man ang Yapon, no? Tinoparay man ang Yapon, apisar sining pamahog ni COVID-19. And kapulisan naton sa Negros Occidental, bauti maayo kay inang tawag naton, bala wala gid sang may naglain pamatsyag, apisar sang pila na kasimana nga patial sa init, naka-duty 24 oras, kulang-kulang gid man pahuway nila, pero so far, ara sabay kahimtang ang tanan nga magkapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Mga frontliners, ini sila, no? Lakip naman diri sa syudad sa Bacolod. Ang ibang nga balita, si doktor nga ginaligar nagpamuyayaw pulis sang nagligad nga Sabado sang gabi, wala na pasakaan sang kaso kay bangod sining COVID-19. Pero tindi man siya makaluwas gid sang kaso after sining COVID-19. Ma-file ini regular nga filing ini. Si doktor gin papauli na to sa ila. Amo nang natabo ang way nakabalo paano nakapamuyayaw ining si doktor, gusto yo kuntani magsulod diri sa Bacolod, din bantayan kagin stop dira sa may border sa area sang Talisay Bacolod nga area. Nagpinangakig tani do okay naman lang to, galing kay daw na hambalan niya sang ugag allegedly ang pulis tinabatian gid tigin ganoy padulong sa police station number 3. Action Firing Line. Sa ibang nga balita makaksyon diri sa probinsya sang Negros sa Occidental, check tani karon na balita with action Marlon Hinobia. Ining balita makaksyon ang healing center sa mga PUI sa Ibi Magalona gininspeksyon ni Governor Lacson. Ang aton gani nga pangamuyo ding hindi lang na masudlan, no? Kay kun sudlan na kundi daw kabugat sa aton nga huna-huna nga mga PUIs gid Padres Negros Occidental nga butang da. Bacolod makabaton sang 119 milyones pesos nga grant kontra COVID-19 gikan sa gobyerno nasyonal. Kabay pa nga maglilirik tani tanano sa mga kauturan tanaw kag kon ano nga mga ano nga mga proyekto programa para sa COVID-19 himuon tani tanan. Kadako na ni nga pundo. Siyam sa 57 ka mga PUMs nga ginhatagan sang ultimatum tubtob karon wala naka-report sa syudad sang Bacolod, no? Okay. 57 out of 57 ka PUMs na account na gid man tanan-tanan. No? Very good ano. Kaysa nagligad to interview naton kay Vice Mayor Elsen Familiaran, ga kalalato lang ulo ni Familiaran. Siya kung hindi ka mo magre-report until Sunday, ibalandra ko ning mga ngalan nyo sa Facebook or lawagon ko ni sa Action Radio Bacolod, kung din pa nga mga radio stations. Tikon, atong 57 nga sagi kapulo panago, nga hindi man kamo mga kriminal, ano man, way man kamo sala, nga sagi kamo ya kahide sa kagalingon nyo sa aton, sa nga mga medical team, tisubong naggululuwa sila tanan. Ang delikado malang to kon malawagan balangalan nyo kag mga aking tupad balay nyo da ay PUM kagaligay posipos kalanda no be karon magpositive ka
kundi may imab ka na nila, kundi makastiguhan ka pa. Tisubong kay nagre-report sila tanan, kundi maayo, why natasang dapat nga kabalakan diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Amo na iya, coordinate lang balakag, kooperar lang bala sa aton sa nga gobyerno, kay wala gid sang problema. Actually, ang Pilipinas sa bugos nga kalibutan, sa iban nga mga pungsod, ang Pilipinas sa lantaw ko amo ang may pag-organisa kag sistema gani sa ginahimo karon sa aton nga gobyerno mo. Lantaw ang situation aton diri daw gitiya mataman because of the government nga naghimo gid sang tikang sa mga steps how to one by one, nga diri tita maagi sa amo sini nga situation. Way patagan niya sa mga nationwide nga lockdown, may tigpipila lang ang mga lugar. Diri pa lang kita sa enhanced community quarantine. Dara contain na naton ining si COVID-19. Cooperation ang kulang diri, no? So 57 out of 57 nga mga nowhere to be found last week mga kaksyon subong ara na nakita na ang ila sini nga mga nawong. Action firing line. Di anong problema? May natabo sa inyong malain? Wala. Kung di na ko okay lang, pati kita diri hilway kita Bacolod noon. Ang 57 ito nang indulaan subong ara na. Naggululuwa na sila sa mga kundin sila nagplanago. Action firing line. I-check na rin karoon ang dugang detalye sa Redaction Dale Salazar kung kumustang kahimtang nila. May ara bala sa naglalain ang matsyag o kung ining 57 nga ini himsog subong kag wala gid sa may ginamatsyag kundi makongratulate sa sila. Action firing line. La City 1, Action Radio, Philippine Standard Time. May mga reklamo gyapon diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon ang food tax. May ara nga wala gyapon nakabaton, no? Ang may ara sa mga barangay diri nga nagahambal nga inang 29 lang kabilog balay ang ginhatagan apisar nga kadamo sa nagakinahanglan. Way gid matalalapod, no? So, siguro, gin-check man isang barangay, pero dapat i-double check tagid kung ining way na ito ginhatagan, inisibla, hindi na gid kwalipikado nga maka-avail sa mga food tax nga ini. Kung may mga subrada panagaan, tama ni sila, na? Kay, para maka-avail tanan-tanan. Ang reklamo sang kadamaan sining form nga ginapanagtag kahapon sang mga barangay para iya sa programa nga maka-avail ikaw sang 6,000 pesos. Ang kategori nga ang size meal kita sa Western Visayas 6,000 ang nabilong diri sa ato no kon ginhatag nga o kon gihatag nga kwarta sa gobyerno ano. Diri sa Bacolod may nagpanagtag kahapon sang form. Nagreklamo dayon. Sa amo photocopy mani. Gin pa Xerox malang ni. Siling ko survey form ina kay na interview naton sang last Saturday night ang spokesperson mismo sang DSWD sang Region 6 according to her nga may ara sa mga survey form nga ipanagtag ang barangay kag ideterminar ina kung sinong kwalipikado and if you are kwalipikado balikon kada kag hatagan na gid sang form halin iya sa DSWD. Amo sina no so hulat-hulatan nyo lang kalma lang amat-amat lang. Di ni madala sa overnight nga trabaho mo. Action firing line. Kinanglan isa-isahon man La City 3 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sige, antes kita magpamulya, karon i-check kung patrol karon kay Kabaloka, may nagreklamo nga mga residente dira sa isa ka PO, sa isa ka positive patient action number 7 nga naga-star sa Mandalagan. Kundi dapat house arrest kay mo ya kiti positive gani. In fact, gin-lockdown ang isa ka street da sa inyo nga lugar. Siya ko riyan nagagwa-gwa sa balkon ya kag bagsagi ka text ini. Di positive bala, may mga tupad balay siya koy ang COVID-19 kadelikado. Ginreklamo sang mga residente, homeowner mismo sa mga homeowners sa sininga lugar kag ginreklamo na ining nagapakita-kita dira nga patient number 7. Please lang, hindi lang magpa-kwan-kwan ay kay kadelikado. Sa diba, may matapikan kada kundi magdugang problema tis Bacolod karon. Firing line. Imbes nga daw kita dis Bacolod subong, hindi ginataman, tikon makapalapta ka sa imo sining virus dirang ara sa imo, away ka man niya gina-discriminate actually, ginatago ka lang para hindi ka naging makapalapta pa sa mga katupan yun. Damasi pa lang. Ayo lang ginagmay malaning ayo gani mo actually gini buenas kay drapas puluyan. Action firing line. Hindi kay sa hospital kay gidya tiniron to for how many days hasta mag-ayo timo ya
hindi magpasayang-sayang. Ipungko lang anay da sa kwarto mo. Pakuribong lang anay, basi may TV manda, may radio manda, or ano nga mga butang, abi nga makapalingaw sa imo, kag makabulig sa imo, kaugalingon nga mag-ayo ka. Sige? Action firing line. Anong dalagko nga balita sa national mga kaksyon? Oy, boss nga, adlaw mayara sang pagnubo naman presyo sang petrolyo. 70 sentimos ang inubo sang diesel, bala mo? Ang gasolina naman niya 75 or pila to ka sentimos. Basta nagnubo do 30 sentimos. Way naman lang kung may gasapak, ganay kon ganubo. Ganman sila kay doon di manggid daway ko ga-enjoy. Unlike sa nagligad, to nga magnubo, bisan 15 sentimos lang doon nalipay. Ako ay salamat, naganubo ang presyo. Subong, ang presyo sang litro sang diesel, ara na lang sa 27 pesos kag 95 centavos. Do wala gid ya nagalipay ang huna-huna ko. Ranggang istorya ti may tarak-tarak ako ya diesel ina. Do ginagamit nato na sa aton nga trabaho. Pero bisan ano kanubo, parang magkada ko labaw ilabay aksyonan sa mga gasoline stations. Kanubo sa presyo pero duwa gid ko nalipay. Bangod sining COVID-19, ano? Ang gasolina naman niya ara na lang sa 30 plus mo ang presyo. Halin sa mga 44, 45, ara na lang sobra 30. Di mo managyapon, duway gid tayo na enjoy. Bisan no kanubo, kay bangod naga-suffer kita karon sang abnormalidad. May abnormality subong aton sa nga situation diri sa pungsod Pilipinas kag bug-os nga kalibutan. Action firing line. Sa iban nga balita sa national mga kaksyon, oy ari, kundi may social amelioration program nga ginpalayag aton sa nga gobyerno pagi sa DSWD kag may mga gasinala ding iban kay pamati antang nasyonal ang tanan makaangkon igumurahon galiya pilion lang ang mas nagakinahanglan kadamo sang reklamo wala tuo mga kaksyon ano kag na-interview ko last Saturday according to DSWD nga ang mga pensioner makatilaw man sini kon kwalipikado ka but today may ara naman sa ginpagwa nga information kag sinugralis mismo ang Interagency Task Force nga head mga kaksyon sa Pilipinas, ang mga pensioner gali, hindi pwede makabaton sining nasambit iyang nga Social Amelioration Program. Masatagan gid kuno tsansa ang mga pigado gid. May pensyon ka na mo. So hindi ka na gid kwalipikado. Na pasensya gid lang. Kay maningin palayag nga may mga pensyon da, hindi man ka mo makabig nga mga low income mo. So may ara gid ka mo ginabaton nga pensyon. Hindi ka mo kwalipikado. Sorry gid, no? Ako na lang mga ipasensya kay do hindi ka sa lalanto konfliktong statement sang DSWD kag ang sa national nga mga figures mga ka-action. Action firing line. Sa iban nga balita, si Senador Grace po nagapangabay gid sa DSWD hingagawon ang pagpanagtag sining programa, no? Ining 5,000 to 8,000 pesos sa publiko. May connection ini sa Bayanihan Act mga kaksyon, no? Sa din suno kay po ba si Black ko, no? Nga matak-an ang tao kag magutom, kag mag-ibwal, kag kon maghimo pa sa mga hindi manami nga tikang mas manakaproblema pagid. At tinakabaluman kita nga ang aton sining gobyerno subong ang DSWD ginapahingagaw gid man nila. Why na gid man sila gakatulog, gatrabaho ni sila, no? Ang iban ganida nga nagalibot nga halin sa barangay, nagaululugtas. Bangod nga ang iban do ginahatagan sang mga form, ang iban kadamo papalamangkutanon. Pero may ara to sang miyembro sang barangay nga nagpadulong sa mga puloy-an. Why siya nagalibot? Ginpatawag niya mga pumuluyo sa isa ka purok kag ginatubang niya tindi ng social distancing da. Natabo ni sa barangay Sumag. Pagkatapos mayroong reklamo kundi include diri ang solo parent nga ginatawag, no? Ina balang ikaw nagasagod sang imo sa ni anak, why ka sang partner dira, like for example, si Inday ginpamataan ni lalaki kag why na nakapakita pa sa subong. Siya nagpadako sang bata niya, so kwalipikado siya. May isa ka solo parent nga isa ka lalaki nga ginbiyaan siya sang iya sining asawa, daw mo na bla, why ni siya asawa, siya nagasagod sang bata niya, hindi siya paglistahon, action Oliver sa manuglista iya. Kaya na ang manuglista kuno single mom lang gid yang
Malang nga single parent. Di niya, kung true story, ini, kaya ginistorya ni Saton, siya gaugtas ko Siya do way lang ko nagapugong sa galingon ko do kanami nagintani yaw-yawon sling ko bay inalanda ti lalaki na nagistorya sa akon way ni siya asawa ti mapalista man sa tani ti way kay ambal sa managlista siya ang babae lang niya single parent. Action firing line. Nyo tayong orient ko sa mga managlista ta kay wise lang gro ideya no amo sina bay man akon laki nga ikaw nagasagod sang imo bata way ka partner tawag sina solo parent na ha o para maintindihan ka mo. Action firing line. Okay. So, sa iban nga balita mga kaksyon, sa aton sila nga pagpangalagad subong nga gabi, isa naman ka, isa ka doktor naman na napat tayo, Asian Hospital and Medical Center, ini siya mga kaksyon, si Dr. Mary Grace Lim, no? Ito masobra pulo na mga 3 sedaction ka doktor na ito nagkalamatay sa Pilipinas, no? Mga 13 na, no? Or 14, mga dira-dira na, iti kaluluoy man, mga frontliners, ini sila. Sa Ligan, may isa ka nurse sa Nueva Ecija. So, damo-damo na ba? That's why nga, subong nga gabi, liwat nag-remind ako sa inyo, nga magtiner kita na sa puluyan. Kay, kon madula ta si COVID pagi sa pag-stay naton at home, ang aton sila mga frontliners, malipay ni sila para hindi magdamo ang ila pasyente. Kay kung magdamo ila pasyente, pilang man ang kabilog doktor tayo sa Pilipinas, sa paghangog ko, doktor tayo doari lang sa 11,000. Di kung mag-amat-amat isla karong kalapugday da mga nurses naton abi gina PUMs madi sila gina PUI plug adlaw imbestigahan man sila sino matatap sa mga sibilyan nga nangin PUM kag iba na positive pa ang iba nangin PUIB mo na bi so waay na that's why nga ginhimo ining pagtiner naton enhanced community quarantine para dira la ka mo sa puloy-an nyo hasta madula ini si COVID-19 nga way na siya tapikan. Amo lang ni ang ginaayo sa mga frontliners natin. Action firing line. Isa naman ka doktor na napatay. Si Doktora Mary Grace Lim mga kaksyon. Kaluluoy man, Hay, grabe. Ang DOH mga kaksyon nagpalayag nga sa 22,958 nila ka mga test na ginpatigayon. 16,615 reaction Olivero negative. So mga 82% nga negative so mayo nga result no mayo nga resulta ini sa 22,958 mga kaksyon suliton ko 16,615 ang negative 3,414 ang positive meaning medyo gamay-gamay gin man siya so hindi na amo ka grabe kadamo sang COVID victim diri sa pungsod Pilipinas kay daw naagapan tagilayon. Pero nagalaom sila madugangan pagid ini bangod madamo pagid sila sa test magin man mo no kay late kita nagapang test man so kabay pa nga hindi nagid man madungagan gid ini mo na ngaton pinaka pangamuyo ginaton para malikaw ginaton sa dako nga problema ang pungsod Pilipinas gasala gid isubong ang pungsod Amerika mo nga pinaka-advance sa tanan nga mga facilities advance sa tanan nga mga technology gasala subong ang pungsod Amerika kung anong himuon nila siring pag-atake kagrabe nga pag-laslas ang COVID-19 nila dito. So much more ang Pilipinas nga late kita di katama. Third world country lang kita. Pero because nga may ara kita sang disiplina sa kaugalingon pagidman, kundi way ginaglapta masyado si COVID-19. Action firing line. Sa akon nga pagpangusisa Ganection Oliver, sa ibang nga pungsod, kundi gina-home quarantine sila, the government, wala yan naghahatag sang ayuda, Action 11. Why sila hatag pagkaon kita diriya, ginapadulungan kita sa mga puluyan. Sa mga less fortunate na ginaton ka mga poorest of the poor, gakabato, di ba? Sa ila to Action ani ba nga pungsod, why? Bahala kada sa kabuhi mo, gumawa kada, tiruhon ka pa. Action firing line. Amo na to sila, ginapang bakol, to sila kita diri wala. Amo na ka humanitarian, ang aton sining Philippine government, pero kung isa may mga tao pa nga mga gahig ulo. Action firing line. Dibla, dapat malipay kita nga may mga ayuda kita alin sa gobyerno, may nagarali pa iya mo. Susko, nagaugtas ka may garali pa iya. Nga kuno, hindi sabat ang muni mo na. Hay nako, ang gobyerno hindi magin man mapagwa na yun hambal ko na overnight. It will mabaprocess pa ni for days na mo na bla. Hindi nang tabagdali bala. Action firing line. Sa sinimatiniyon, subong yan nagasaludo ako sa gobyerno, sa ginahimo, subong sa sinimatiniyon. Sometimes, meron kita sa mga kritisismo, sa mga hindi naging amo, but sininga situation, subong yan saludo ko sa tikang ginahimo sa gobyerno, not only for the national government, the whole Philippines.
ang medyo ulihi lang guro nga nagpatigayon sang kwan, nagpatigayon sang ECQ action. Ang pinaka-late ka nag-ECQ, you know what, kung ano nga syudad? Davao. Action firing line. Ang Davao, ano subong ni Lunes, sang Sabado lang sila nag-ECQ to ya, nag-enhance community quarantine, pilang positive sa ila, 73 na. Action firing line. Di ba late ka tama? Kita diri nag-positive ka tadi, duara palanto sa 8, 6, gani guro, o pila palang positive tadi? Daw 4 palanto, nag-enhance community quarantine na kita. So the good idea and initiative of the city mayor sa Bacolod and Negros Occidental Governor and Vice Governor, the officials of Negros Occidental, you know. So Davao, 73 na ang positive nila sa COVID-19. Amo pa lang sila nag-enhanced community quarantine. Action firing line. So, amo na lang ang sitwasyon, disiplina, gyapon ang aton sila dapat tairalon anytime, mga kaksyon. Sa ibang balita, mga kaksyon, dito sa national, si Presidente Rodrigo Duterte nag-approve na, no? Sa ginatawag iyang 25% nga monthly basic salary iyang additional para sa mga public health workers, mga kaksyon. Ginatawag din sila nga mga special risk ini sila nga mga tawo. So may mga medical team, tanan nga nagatrabaho subong nga involved sining COVID-19. Sa medical sa medical, klarohon ko sa mga medical ha. Hindi iya kay kon pulis o kon ano, ay sila labot sa mga medical team mayara sa 25% nga bonus sa inyo sining sweldo dira, mga kaksyon. Nagakadapat gid man. Nagakadapat gid man. Pero bisan i-congratulate mo ni sila, why na ni 25%? Kag pasalamatan tanay mga heroes na to, lipay na ni sila. Si Senador Sonny Angara nag-negative na. Ginpasalamatan niya ang tanan nga nagbuylog, pangamuyo sa iya, labi ng pamilya niya. Kag mga nurses, kag doktor, nasaksihan niya gid kung ano karisgong kabuhi Action Oliver, purting saludo ya sa mga frontliners natin. Action firing line. And ang cases subong sa bugos nga Pilipinas, mga kaksyon, nagtimbuok naman, no? Kahapon daw 73 lang ito nagdugang, depende garo sa pag-testing, sa testing nga ginahimo nila. Ang cases, so naglambot na sa 3,660 sining hapon, may bago nga 414, no? Ang naka-recover diri, 73, kag ang patay, 163, mga kaksyon. Do dako-dako man, no? Nagtaas-taas giman siya, pero di amuna kadasig. And we are hoping and pray kita nga ini mga patay nga ini hindi na gidya magdamo pa. Action firing line. Karon na, kung may chimpo kay isa-isahon ko ang kung pila na ang patay sa bugos nga kalibutan, mga kaksyon, kung COVID-19 ang paghahambalan kay daw gadamo, nagid siya nga gadamo gid, labi na gid ang pungsod Italy, nagasala subong espiritu nita kung anong himuon nila ang pungsod sang Spain, mga kaksyon. Anyways, diri sa pungsod Pilipinas, nag-abot na ang isa ka team sa mga frontliners. Action Oliver gikan sa pungsod China. Mabulig sila di sa aton. No? Lipay kita nga nagkanto di sa aton para nga buligan kita. Ang pungsod China subong sa may Wuhan, China, kag sa Hubei province, nagbalik na sa normal, Action Oliver. Galinibot na subong mga tao to. No? So meaning, naka-move on sila, naka-overcome na gid man sila sa situation nila dito. So, amo nang mayo gid nga result, mga kaksyon, no? Kay tibisan ko isa do init sa China, pero pareho ta man sila nga mga tao, lipay kita nga na nadula na si COVID-19 dito sila. So, i-share nilang ilang knowledge diri sa aton sa pungsod Pilipinas, and kabay pa nga dako gid ang mabulig dila diri sa aton. Action firing line. Now, sa pila ka adlaw naton nga pagbantay sining COVID-19, may aras ang bulig ang gobyerno naton, mga kaksyon, sa mga kauturan naton nga nagakinahanglan sining ining social amelioration program sa gobyerno. Ang Department of Agriculture subong nagpagwa man, no, sang ila sining ginatawag naton, mga kaksyon, bulig nga ipalayag sa publiko, labi na gid sa mga ginakabig naton mga mangunguma. So may ara sa ginpagwa nga statement diri, mga kaksyon, ang Department of Agriculture nga ang mga magagbay nga mga mangunguma, may mga kriteriya ini ha, hindi ni basta-basta lang magpanagtag lang sila gilayon, makabaton sang tag 5,000 pesos
In fact, over 600,000 nga mga small rice farmers ang makabaton sa tag 5,000 pesos mga kaksyon. Pero gusto ko na i-check gid ang kompleto sa nga detalye with Attorney Japheth Masculino, ang provincial agriculturist naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ano blang mga kriteria sini sin o blang kwalipikado sini magambal kita nga small farmer, rice farmer dira pila abi ka hektarya, pila ka ano kadako sang iya sini nga talamnan dira nga maka-avail siya sining nasambit iya nga bulig halin sa Department of Agriculture. Action Firing Line. Kagaayhan basi magdululubli blaw ang iba nakabaton sining amelioration program sa sina nga balay kay basi kwalipikado man siya basi magduble no. I don't know kay i-check man nimo kay karon di ginakatilaw ang iban dira dapat guro hindi magdululubli ini pero depende ini no sa assessment kag ipalayag karon sa Department of Agriculture no. Okay, sige, check na to si Matrion. Prepare dira nga aton nga mga utod kung ano nga kinahanglanon kay dako-dako ini nga punduman nga ginapain iya sa gobyerno para sa mga utod daton. Online sa firing line. We have on the line Attorney Japheth Masculino, sir. May gabi dira sa imo. Salamat gid. Ay, good evening, Action Brian. Good evening man sa aton nga mga tagpalamati sa Action Radio. Yes, salamat gid sir sa imo sining time sa Cinema Tinion. Sir, ano ini sir ang 5,000 pesos para sa mga subsidy ini sa mga small na ton nga mga manugtanom sang farmers diri sa pungsod Pilipinas, and how about the Negros Occidental Bacolod, sir? Action Brian, iningkuan siya ang tawag niya programa Financial Subsidy for Rice Farmers. Aha. FSRF, no? So bali ang gwa sini nga ang mga or i-identify nga mga farmers inang paghahatagan sang financial assistance nga 5,000 pesos. So ang ini nga mga farmers should still bali nagapanag-iya sang duta 1 hectare and below. Ay, okay. Isa ina sa criteria sa Sir Japheth, ano? 1 hectare and Yes, 1 hectare and below dapat ang ginapanag-iyahan nga duta sang maka-avail sang sining financial subsidy for rice farmers. Okay. Magluwas na sir no pagid sir nga kinanglan dapat. So amo ni nang baligwa sining ang diri sa aton sa Negros Occidental mga 20,000. 20,488 no, 20,488 ang allocated diri sa aton. Less ina sang mga nakabat ang may ara na sang cash card nga na-issue sang land bank sa ila nga mga 594 ka sa beneficiaries, no? Ini sila naka-avail na sila sa sang sure aid nga financial loan very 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 liberal na loan ay 8 years to pay without interest. Ay gili. So part ini sila sang 20,488 ka rice farmers. Dapat sini nakapalista sila sa RSBSA ng registry system for basic sector in agriculture. So hindi sila makita Action Brian ang ano ni kung ang imo land holding 1 hectare and below. Okay. So paano sila sir? Ano may mga names na tani sa ila diradaan or ma-apply pala ni sila sir kag diin sila ma-apply sir? Actually, based ini Action Brian sa RSBSA kasi gilisting ta subong sang pan mo sang RSBSA, no? Sige ang daw wala pa natapos, so sige pang listing sang RSBSA. So amo ni siguro no, hinyo ako liwat sa aton mga mangunguma, mga farmers naton nga kung wala pa kamo kapalista sa RSBSA, palihog approach kamo sa inyong municipal or city agriculturist. Kay ang mga kagrasyahanan nga nagahalin sa gobyerno igasandig
igabase sa listing sa RSBSA. Kung wala ikaw malista dira, buot silingon, hindi ikaw farmer. Okay. So, hindi ikaw maka-avail sang mga assistance nga halin sa aton nga gobyerno. Okay. So, klarohon tala na sir, ining programa hindi ni pareho iya sa DSWD nga gapang balay-balay si kapitan or mga tinawo niya ini sila dapat magakadto gid sa municipal or city agriculture's office damo sina sir. Oo, nakakadto sila kung wala pa sila kapalista. Action Ryan. Okay. Oo. Kaya dira sina sa lista pagabasihan sang DA, si Juan de la Cruz, isa ka hektarya, yaduta, ini siya, kwan siya, beneficiary siya. No? I see. Kay subong gali, sir, may mga lista na kamo nga mga old dira, sir, na kamo gabase na lang, sir, damo na. Actually, nag-start lang man kita sang kwan, isang later part sang last year sa subong. Sige ang listahan ay actually kada wala pa natapos. So amo gani na nga aton nga mga mga kauturan nga farmers palihog lang no hatagin yung timpo kay nga dako nga bagay nga malista kamo dira. Okay. Diri sa Negros uliton ko lang sobra 20,000 sir ka mga benepisyaryong ginaay nyo subong sir ano mo na no? Oo, 20,488. Bao kadako-dako tag 5,000 pesos ini. 5,000 pesos financial subsidy but silingon why ini siya pagabayran. Yes, bao kamayo gid no. At least ang DA kagang utod naton maka-avail gid sini. Now, aside sa to sir nga inang gin-mention mo kaina nga dapat isa lang hektarya bilog imo sining tala umahan dira why na sang iban pang requirement nga ginapangita diri or mga requirements? Daw wala naman. Importante lang nga listed ka mo sa RSBSA. Amo lang importante Action Ryan. Sir, may pamangkot kita diri isa pagid kundi may ara kung kay isa kabalay naka-avail siya sining social amelioration program. Pwede man siya maka-avail gyapon sini. Kung nakalista siya sa nakalista siya dito sa RSBSA, kay posibilidad na nga posibilidad mo na nga maka-avail gyapon sa being a farmer. Being a farmer being a rice farmer Action Ryan. Okay, posibilidad na. Kasi separate gid man ni siya no sa DSWD karon nga mga subsidy or financial assistance sa gobyerno. Separate na siya kay ng being a farmer. Daw ini siya naangot pa ni ini siya sa mo sa RCEF bala sa RTL Rice Certification Law nga balaan na naton nga aton nga mga rice farmers medyo na gid na medyo may igo sila. May igo because kasi sa RTL naglubo ang presyo sang humay. So may mga kaperdihan. So ini siya nga mga assistance part ini sang daw man daw intervention man sang gobyerno nga mapahagan-hagan man ang losses sang aton mga farmers. I see. Okay. So, mga san-o iniayan, Sir Marilis? So, i-announce pa lang ini siya Action Ryan. Kaya actually, ang Department of Agriculture nagapaangan-angan man sa aton nga kung saan ogid no, ang iya sini nga pag-implementar. I see. Okay, at least may ideya na sila. May gapamangkot kung arindo lang kuno sir ang ginauyatan niya, sir? Arindo lang siya, sang sinangalote? Actually, tiara man na sa RSBS ay ma-appear kung ano ang ang senior relationship nyo, no? Pero kung farmer ka, nag-arindo, ikaw sila nagatala umagigaya, posibilidad maging beneficiary ka man sila. I see. Okay, hindi iya kay titulado kung arindo, importante nga ikaw ang ikaw gatala okay, at least na klaro. Sige, at least klaro na ton. Sir, ulay nun ko na lang sir. Kumusta? Subong ti daw pigaw gid ang tamnanay, ang harvest abi, hindi man ta magkulang sa bugas diri sa Negros Occidental sa sininga mga panahon kag daw padayon pagyapon ng away ta sa COVID-19? Actually, Action Ryan, sa subong niya pwede wala ta problema kay sige pa man harvest subong may mga kay bangod ba nga sang last time to sang last year no El Nino. Nag-usosang Action Ryan, nag-usosang ang pananom sa aton nga mga farmers. Meaning ningit ang tanom sa mga Mayo, Hunyo last year.
nagkadto na di ang bulk sang first cropping sang July, August. Di po silingon, sila nag-us-us man tanan nasa nasa subong nga tuig, no? Nasa subong nga tuig, so posibilidad niya nga. That's why nga subong April sa may mga tubig yan dako ang grabe pa ang aning, no? Nag-aani pa kita. Daw bali ang aton nga April to June daw mga 18 mil plus pa nga ka-hektaryas nga kwan nga talamnan ang maani naton. So makapian-pian pa sa aton makapian-pian pa, no? Bisan maglawig pa duha ka bulan. Although nga tiga pangamuyo kitang April 14 tapos na ni tani mo, no? kabay pa Action Brian. So pati ang COVID kung may mo pa lang buwas tani, hindi na siya bla. So galing kasi daw we are in for a long haul guro ni. Yes, gani man ano. So diri sa aton sa Negro, so far duway ta kabalakan kun bugas ang paghambalan na attorney sir. Actually within the period kung subong kwan nga laking period daw wala ta kabalakan na lockdown gali ano ni nang enhanced community quarantine daw wala ta kabalakan na Action Brian. Sige. Hamamala lang amon attorney kay para sa mga farmers naton. Bao regards lang ko nagali sa tupad mo subong si ang classmate ko ni gali o si BJ Banjola. Hinablos mo sir? Si BJ, si BJ. Classmate ka mo nito to BJ. Classmate ko sa gigagat chat sa ako sa tiyo ko na. Sige. Salamat. Attorney, salamat sa imong time. May gabi kang mabuhay ka sir. Thank you, Ged. Okay. Sige. Yes, sir. Okay, mayang gabi ka tanan. Yes, sir. Thank you, sir. Sa balita, sa aksyon. Attorney Japhet Mascolino makaksyon ng provincial agriculturist. No? So, ara, klaro ha, nga ton sini nga mga benepisyaryo sining 5,000 pesos nga mga farmers naton halin sa Department of Agriculture, dapat nga ang imo sining ginatala umada isa lang hektarya panaog o kon panubo. Magsobra na hindi ka na pwede. Siyempre, may kita ka na mo, no? Nakaarindo ka man or titulado man, basta ikaw nagatala kwalipikado ka, maka-avail sining 5,000 pesos. Nami diyan, no? Duway na masyado pa nga mga requirements sa ginapangita, no? Action Firing Line. Sa social, amelioration program, ho? Gaululog. Tas tanan, ginapangukay ko no sang BHW ko no. Sa balita, sa aksyon. Ang lain pag hindi kung ang nagakanto ko no sa barangay ni, mga taga-barangay, kadamo ko no sa mga ginapangita nila, kag maglabot sa punto nga hindi kagidya ma-qualify. Amo ning ka sakit no. Kag dito stupad nga daw kilala sang taga-barangay, qualified yun na. Ina mga alegasyon malana no sa mga utod na ton nga naka-experience sining pagpanglibos sa taga-barangay. Pero kung matuod gid man di palihog lang hindi niyo lang pagpatamigid kay kung sino to nagakinahanglan dapat amo ning hatagan naton. Action Firing Line. Dulaon ta di anay ang kinaiya naton blang nga nagadinalok kita, kinaiya naton nga kung hindi ka na namian siya kag hindi man di mo pagda buligan da dulaon ta na anay kay nga hindi lang kay siya ang biktima di subong sang COVID-19 kita tanan. Action Firing Line. Way sa manggaranon kag pigado sa COVID-19 tanan subong biktima kita sini. Tanan kita nagapanago sa kung paano naton malikawan. So ayo naton sa mga utod naton nga nagakanto-kanto sa mga puloyan ang husto-husto lang. Kaya nga bla nagasunod. Action Firing Line. Kabudlay sila. Anyway, sa muna mga farmers naton, sinong Ronquillo, Simeon nagakalipay siya pasi makatilaw gid tani. La 7:33 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. So pagbalik naton karon digidugay, i-plastar ta sa inyo ang balita with Action Marlon Henovia or check taman karon ng patrol kay bisan ako nakulbaan ko sining isa ka pasyente diri nga positive ning patient number 7 allegedly sa mga homeowners dira nga guwa siya puloyan sa bulo balkon man ang virus inimo. Ginreklamo na. Ano blang update sini karon? Ano blang interview kay ano blang tikang ginahimo sa aton sining kapulisan actually ang iniblang ginabutang yellow line kag ang ginabutang karon nga pag-lockdown sa sinang lugar mas ginpalapit pagin sa puloyan niya to. Kay base bla umikyas base bla magpuslit kag kunyaw na tapangita naman. Action Firing Line. Pero kabalo kita hindi na siya magpalagya. Iya guro nagpahangin-hangin malanto galing kay hindi lang nanamian
ang mga pumuloyo dira nga kulbaan kay di naman sila kagwadaan amo to nga nagreklamo nagpadala gid sulat. Action firing line. Ang unang bolyada sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500 mga kaaksyon makabulig ini pabakod sa aton nga immune system. Panubo sang inyo sining level sang sugar nga makakausa sang diabetes plakadlaw kompleto ini management liver detox. Paninlo dugo kag iban pa nga mabuligan niya para sa ikaayong lawas. Action firing line. Ini ang DTX 500. Pagbalik nato na, dira lang kamo di maghalin, standby lang sa mga viewers, ka mga listeners naton sa aton sining pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.
pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:46. Antes pa naman tanan maka-aksyon, gina-endorso taman sa inyo. No? Ang aton siring buwas damlag, labi na gid sa mga kabataan aton nga dapat mag-eskwela no? Sa mga eskwelahan nga may dako nga mabulig para sa ila sini ika-alam. Dira na kamo sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Hindi sila nagatanyag sang senior high school tracks academics kaangay sa accountancy and business management, humanities and social science. Yaraman ang technical, vocational livelihood kaangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. Sa First Academy, be the first of all the way or be the first all the way globally. Ang First Academy ang ginakabig man or TESDA accredited man sila. Kagin sila nahimutang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City or magtawag sa 700-9035. Libreng uniform, ID pagid. Kag 275 pesos lang ang imo sinibulanan, 1,500 pesos lang ang registration upon enrollment sa nasambit iyang abulutuan sang First Academy of Skills and Technology Incorporated. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Alright, pabalik sa aton sila nga pagpangalagad, may nagapamangkot diri sa aton kung may priso man kuno nga positive sa coronavirus. So far, daw ay pamanggida sa priso nga nagpositive nga kaksyon. Manamyaw kita anay sa mga utod naton nga nakatutok na sa sili nga mga tinion. Action Bry, ako gali si Rosana Johnson, no? 58 anyos, solo parent, palihog lang tani, mabuligan, gid ako, kidako, gid na sang mabulig sa akon, maka-avail ko sina. Kadtos ang barangay na nagalibot na da sa inyo, na? Kaginakuaan ka mo sang pangalan. Good evening, Action Brian, always monitor gid ko sa Action Radio sa aga, sa program ni Fred Salanga, Boy Duran, kag sa ugto sa kay program naman ni Rex Cantong. Sa programa mo subong Action Brian, ga-monitor gid ko si Toto Roland niya ang nagapanamyaw. Salamat gid sa pag-monitor. Monitor man kami sa Moray or Moray Pangadlo, Dolor, Katinoy, Barangay Nagasila, Carlota City. Salamat. Action Brian, may gabi, pwede ko ka travel istansya kay napatay akon brother Panian istansya Iloilo. Away gid travel. So may mga cargo nga travel pero di ko kasabat gid sina, no? Kay daw ginabawal gid mo. Action Brian, ko din kaso hindi madala sa SAP. May iban pa balang kapabaagi makabil sang cash assistance. Kaya isa ko kagapang obra higot sang manok. Tinaparalyze gid ang income. Kinahanglanon gid abiwisan paligo ta hindi ka bakal habon boy makaluluoy ni.
Basi siguro madala ka man daw, way nagko-iban, way nagin man iban mo, no? Good evening, Action Bri. Mangkot lang ko tani ko nami nga mga job order diri sa diri sa DSB kung makabinipisyo man sa ginapanghatag sang bulig sa DSWD. Depende sa assessment sa DSWD na. Good evening, Sir Brian. Sinon namon o sana namon madawat ang 6,000 di sa Moises Padilla. Inoy niya. Salamat gid sa pagbasa. Gina-process pa ni Sir. Ihatag gina sa inyo. Good evening, Sir Brian. Mangkot lang ko. Miyembro ako sang 4Ps. Ang amon regular nga pagkuha sakto. Pero ang amon dugang kami kulang. Ang pamangkot kung di nagkadto ang amon kulang. Anong bot silingon mo man? Kay kabalo ka ang ining 4Ps when sila gani naga-fill up sang form, ang 4Ps mga kaksyon automatic na nga mabaton nyo sa inyo sining bangko kung din kamo nagakwa dira. According sa akon sining pagpamangkot kay Madam Pasita Tero, kay damo gidamangkot sina mo, no? Inang nasambit nga sa 4Ps dira may kulang na siya, ang mabaton nyo dira ara lang sa 4,650, no? Ginbuhinan ina siya sang inyong bugas kag sa Woman Health nga ginahatag man sa inyo sang nagligad to, no? Nabuhin na siya daan. So kabay pa may ideya na kamuna. Gina-explain karan man kamuna sang inyo sining naga-provide sa inyo sining mga information. Kasi mo nagurong bot silingon mo, no? Sige. Last 7:50 Action Radio Philippine Standard Time. Naga-monitor subong si Manay Indang kag si Manong Gamay Panirio, no? Salamat gid sa pag-monitor. Alright? Naga-monitor man si Sunny Boy Magsipok, no? Si Matinion sa La Carlota City, salamat gid. And ang ibang tamyawon ta karon sa aton sini nga pagpangalagad si Juan Arima, no? Nagatutok man. Patamyaw sa tanan naga-watch live streaming mo da atubang balay sila ni Nang Gingging, Lovely, Kitat, kag Ann Nong Lando, salamat. Salamat gid bao kamo ha. Thank you gid ra sa inyo. Last 7:51 Action Firing Line. This time ko ang balita with Action Marlon ni Navuya makaksyon gikan sa Kapitolyo Provincial. Pakarunan kong patrol karon na kay ginbisitahan gito ni Action Jan Diaz atong isa ka lugar diri sa Bacolod nga gin-lockdown ina bagod meron sang positive iya nga patient. Pero may nagagagwa kung kay isa sa may balkon yung madangtok ko na, no? Pero ang tawon tanay karon kung ano gid lang gintika nga kung tika nga gakatabo sining sambit nga lugar. Action Firing Line. Unahon ko na lang ni si Action Marlon ninovia sini Matinian balita gikan Kapitolyo Provincial la 7:52 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Naga-monitor man subong si Fred Ninia, araman si Madam Raquel Dimala, Marimar, naga-monitor man si Warren Rondes kuno. Si Linlen dahil Lampaso. Action Brian, good evening. Asa ko kung ang mga nagkatulong maka-avail man sang 5,000 pesos. Maka-avail ginabasta ma-assist ka muna kang kwalipikado gid ka mo mga kakak. Capital Reports. We have Action Marlon, hinabi Action Mar, may gabi. Action na ba sa mga hapon, si Governor Eugenio Jose Lacson ang personal nga nagkadtugid sa bahin sang ang tuwag Tumandok Village sa barangay Santo Niño, Banwa sang Ibi Magaluna. Kay na sang aga may ara sang special man nga pag-meeting ang interagency task force dara sa may Provincial Incident Command Center sa Negros First Residences. May angot sa latest nga record kag latest nga tikang nga ginahimo sa provincial government. So pagkatapos sila, nagkadto si Governor Lacson dito sa Banwa sang Ibi Magaluna. Kag ginabi-abi naman siya sa mga official sa Banwa pagi kay Mayor Marvin Malacon. Sa Barangay Santo Niño, damo action Brian nga mga panimalay ini. Yolanda Housing Project do sa lingon ini nga lugar, may arang daan sang balay nga ginpahamtang. Pero wala pa pala sang ilistar o istruktura plan. So kinahanglan pag-subray sang ibang pasilidad, gamit para sa pagkamuma sa mga patients under investigation of na POI sa COVID-19. Gin-check ni Governor Lacson pinakadlaw matapos nga kumadaduman
ginaprobahan niya ang 3 million pesos blato. 3 million pesos nga among gastuhon para sa para sa Mayo sa sining facility. Ang tuwag Aksubray Provincial Healing Center. I see. Provincial Healing Center, arang tinaga nga provincial, bangod ang coverage sa Aksubray province-wide mo. Kung silingon, taran-taran nga kanigon na POIs, bisan din nga bahayin nalin sa nga probinsya, pwede nga dira aksyon na bray amumahon. May kada balay, may ara sa kaugalingon nga comfort room, may ara water facility, kag may ventilation. So rin mga pasilidad, ang iba nagsumbray hindi pagidban kompleto. Amo ning rason kon nga ang provincial government nagpadala sa dugang nga 3 million pesos nga pundo. So may ara nagidman sang units o kon kwarto or balay nga pwede nagidya ba kaakomodar sang PUI. Pero ang latest nagsobray wala pa sang PUI nga nadala to kay ang dalon na ang kaakomodahon mga PUIs lamang nga mayara sang mild symptoms nga batyag. Ang severe naman niya dito sila dalon sa bahin sa Cadiz District Hospital sa sunod man sang Cadiz. Sa ato sa interview una sa kay Mayor Marvin Malacon din na silingya hindi na magigman nagsumbray budlay ang pagpatahom sa silang Yolanda Housing Project bilang Provincial Healing Center kay Jutay na malang nagsumbray ang ulubrahon. Ang may doktor, may nurses, na nga health personnel na mayara sila sa kaugalingon nga quarter. Doon sa lingon may lugar sila yung dira sila magatiner o kung magatulog. Kamo silang mga frontliners na ginatawag action na bray. Way pa sa patod na pizza kung nasanugid na kompleto ang pagtukod sa siling Provincial Health Center nga una gani ang tawag sila Provincial Center Provincial Healing Center. Nang una gani nga tawag sila quarantine facility o quarantine area. Kaya man sa dapat ka kulbaan ang mga residente sa lapit at sumbray sa lugar, nanti secured kag ginauna man pasiguro ang safety sang mga residente malapit sa among lugar. Dugangan tani boss ang update action na barayte masikon na check ka naman si Mayor Marvin Malacon sa Banwasang EB Magaluda. I-check ka naman ko na naman ang sitwasyon dito sa barangay bla naginapulian sang isa ka nag-positibo sa COVID-19. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon yung aksyon na malon sa Dubaya. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Ang preparasyon sa probinsya para sa mga PUIs if in case gidman mga kaksyon pruway na tagapangamuyo gid sina. Kaligati normal inasang gobyerno nga preparahan gid ini kituway kita kabalo sang lakat sang panahon ano. So mayo kay ginbisitahan, gincheck kung kumpleto na, way na blasang kulang, baka akomodar na gidbla kung may ara sang isulod dito nga mga kinahanglan na hatagan sang pagtatap dito sa Banwa sang EB Magalona mga kaksyon. La 7:58. Una sa balita, una sa aksyon. Madugang tanay paramyaw sa mga utod naton Sri Matiniona. May gabilang sa kay Ilna Alvarez, araman si Madam Emma Paraquiles Visitasyon sang Mabinay, Negros Oriental, si Charis Araman, Mars Flores Frias, Leia Cataliuna, naga-monitor, Iris Montaño Silo, naga-monitor man, Angelo San Jose Natabio, salamat gid no? Si Vicky Mariano, araman si Merly Dolido Magallanes, Rimar Hisano Haliasgo. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana.
Hailan ko no sa mga Haliasgo, Hicano Robles, Saltaviera, naga-monitor kag Cabalfin. Elvira Yulo, salamat man. Dilma Moreno Tamon, Cheryl Villa Rico, salamat gid, no? And Nonoy John Villa, Francis Mark Gurnes Tarurok, good evening, paki-update po, mag-extend ba ang quarantine diri sa aton sa Bacolod? Please, wala pa, why pa. Rodria Amisola Soligin, salamat man. Ang Amerika wala man gapati sang herbal medicine. Away man sila tuod na to. Aldrin Limaco, nag-monitor sa Alihis. Si Gladwin Di Roma Kilayko. Action Bray, have a blessed evening. Monitor kami sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan. Si Jose Magbanwa Araman. Si Aiko Takachi, Action Bray, shout out na sa maayo nga mga mayor sa Carlota kay dayon niya ni lockout ang Logi niya amuna nga waay gid nakalusot la Carlota. Thank you po, Mayor. Okay. Elvira Yulo Liwat, may gabi. Salamat gid. Day Ems, good evening, Action Bright, taning SSS mahatag man financial assistance. Sa mga pensioner nga nag-receive 4K below, may ara na sila may maintenance nga vitamins nga prescribed sang ila doktor. Makalpa sa ila pagkaon kulang tanan 4K, no? Kabay patani nga mahatagan man ni sang talupangod sang SSS. Madamong gid nga salamat, God bless. Si Maymar Fernandez Estrella sang Cadiz naga-monitor man. Balikan ko karong iba na, last 8:01. Pagbalik naton patrol na, check naton karon dugay ining pagbisita na action dyan sa lugar sa Mandalagan. Sa ginmention ko na mayara sang positive nga patient na the patient number 7 nga ginreklamo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka sa antibac ay bitin. Ang akala ko yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09. Ginaendorso tagid sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa aton sa nga immune system. Kagang kapartner niya sa niya raman ang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3 mga kaksyon. Mga produkto ini sang Life Extension Philippines nga halin sa iban nga pungsod gindala diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ginpaagi ini sa maid-id nga pagtuon antes gindala sa merkado. Action Firing Line. Ang Life Extension Philippines diri sa Bacolod na himutang sila dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Unahan diri amo ning Burgos, Lacson Streets mga kaksyon, no? So magbisita lang kay libreng consultation sa mga medical doctors after COVID niya. Bisita kamo to para ma-check ang inyo siri kaugalingon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Artista ko ng patrol, basa taray gamay sa aton sa mga mensahe. Good evening Sir Brian, sa official sa barangay Maaw, sanon nyo pa ipanagtag ang para sa tao, ihatag nyo na kay hindi na inyo. Oh, na pang ang budget ko, no? Way pa na ka panagtaghaw na no nga manog tapos na ganing enhanced community quarantine, way pagpanagtag. Basi way lang kamo guro malabutan da. Kasi guro anuman. Oh, check na base barangay. Good evening, some bride diri sa Amon, barangay Talok, Bago, damo dia private nga nagapanghatag bugas. Amo nang nami da kay dira bing galalingan ka bugas ka humay abi. May nga Bekson Bray, mamangkot lang ko kung may duha kuya ka bata nga kapid, may posibilidad bala nga madala kami. O depende gyapon nas pangabuhi kay kung ano, kung mayo man ang pangabuhi nyo, bisan duha pa may kapid ka dati, ihatag na sa pulpigado. Sir, good evening. Mangkot lang kami nga 4 piece kay 6K gid ang mabaton nga nag 4,650. Ibuhin sa ibahas sang DSWD ang bugas namon nga ginpanghatag sa barangay. India. Away na niya labot ang sa barangay, may ara gid kamo na, di ba may mga ara kamo health dira kag bugas. Dira na siya ginkuha mga kaksyon. Mga wanto na at least may ideya kamo, or kung hindi kamo ko convincing sa konhambal subong, pwede gid kamo kapamangkot sa inyo sa munisipyo dira sa DSWD. Nga ako nang dalag ko balay hindi pagtagaan konsulisit gani balik doon man ang dalag ko nga balay hinaso gid. Di realidad tanda na mga ayo tatuya sa may balay nga damarosmak na kundi dira gid sa malagko balay daw ka kuan naman literal na nang pakadala nang iya sa ato na. Sir, ask lang ko tani kung ikaw ang tagiya sang isa ka tricycle, disqualified ka sang SAP sang DSWD, bana ko miyembro sang TUDA ang tricycle amon. Basta i-assess ka mo na eh. Ako hindi ko personally makahatag sa opinion dira kay bisan magambal pa ko nga hoo pero sa ila pananawan hindi pwede kay inang may ara sa nagakahinganlan sa sobra pa sa inyo ti amo nang masunod gid. May criteria gani, may guidelines mo. Puro photocopy ang forma sang social amelioration program. Intrahan politika, i-evaluate kuno anay barangay kapitan kay give sila kuno orig nga fill upan ano ginahimo sa DSWD pabaya. Ang paghangop naton diri kag pagpatag sang DSSD. Una-una Xerox lang anay. Pa-fill upon kamo da kag i-determinar nila kung sinong kwalipikado. Kag amo paghatag sang original nga form halin sa DSWD. Kay kanugon nga panagtag sila sa mga original na colored panadaan. Tapos kumuson man lang kay hindi man kamo kwalipikado. Amo nang bot sa lingon sang taga DSS. Di ginisplekar ginasakon. Kay kahapon pa lang pagpanagtag sinakadamo na nagaraging-ring ng cellphone ko, ga katingalas la ko nga ako nga photocopy lang. Tisling ko, ginistorya ko ng taga DSSD siya ginhungod ina. Kay kun panagdagan mo tanan-tanan sang kamahal dan guro sang colored na. Tipos pang kumuson lang kay hindi ka kwalipikado kundi tagaan kalanay sang i-evaluate ka mo da. Ang ginapangabay taliwat sa mga barang official, pag-evaluate nyo, i-evaluate nyo gidyang amo ginanghalatagan Action Oliver.
Hindi kay kung sino lang lapit sa pusuon nyo da, amo na nang inyo man ibigyan da. Action firing line. Ina ako ginangasala iya no kag mahuya kamo kag maluoy kamo sa mas nagakinahanglan. Hindi tadi pag pairal ang tawag naton blangati inang lapit sa imo, kilala mo, bisan nga daw may ara sila mo ginang bigyan nyo da. Kung sino to nagakinahanglan dito gikita. Action firing line. Last 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. Kung ang patrol si Matinion kay ginbisitahan ito na Action Jan Diaz ang reklamo sang pumuluyo sa isa ka barangay Mandalaga na diri sa syudad sa Bacolod. Sa diin nga reklamo nila nagpadala sulat sa interagency diri kag iban pang awtoridad ang pagguwa sining patient number 7 tinahadlok publiko kaniya mo virus niya mo no delikado katama gina-isolate ang mga PUIs ang mga PUM way ginapilagaw ti ikaw pa nga positive ga pulo pakita kada guro ti pero do layo man lang guro gid man distansya man lang galikiti ang kadlok plus ang tao di taton mapunggan mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action dyan, may gabi. Maayong gabi, Action Bray, kag sa tatanan nga mga kaksyon, ginalauman, nga of course, nakuha na ang isang kopya ang office ni Vice Mayor Isid Familiaran. Amuman ang Bacolod City Health Office, kay tigil copy furnish sila ato bilas ang ginsulat nga petisyon, petisyon letter Action Bray nga ginobras ang mga kahingod, bot sa rin nga magsiling kahingod, mga tupad balay, kag pila ka mga homeowners sa area mismo Action Bryan sa Pueblo Rosario Homeowners Association dira sa may Erolec subdivision sa sakop sa Barangay Mandalagan syudad sang Bacolod. Ining petition letter may angot ini sa ila balang reklamo, may sort of pagbabutsag man sa ila kangawa. Dagod ang pila ka mga kaingod sining patient number 7 bukilingan positibo sa kaso sa ng COVID-19. May mga sighting sila sang ining persona kung patient mismo nga nagagawa-gawa kung nagatindog abi sa iya mismo balkon actually sang ilapuloyan. Kaysa paglaragwa, hindi ko na ilapuloyan, adwa ini ka panalagan, konkreto, and then sa babaw may balkon, black sombray. Dito kag natuwaan sang litrato sang isa ka concerned citizen na tungkol sa gawa sang ilbalay, ini nga si patient number 7 nga may compute sa iyang cellphone, action drive. Dito na, pag nag-umpisa kang nalapta ining laragway, sa pinadahan nila ka makiingot, kag nagtugagit sa kakugato ko sa pinagka mga homeowners action by. Result to gilayon man nag-action ang opisyalis sa Pueblo Rosario Homeowners Association Incorporated kag sa atong pagpatigaot kay na sa ila mismo presidente nga si Mr. Amit Teruel ginpayag sini nga kay na lamang sang agad ginpadangat nila ining reklamo upod na ining petition letter bigin pa hatagan nila sang kopya si Barangay Mandalagan Kapitan Baby Pareño Action Bray kag gilayon sila nga nagpatigayon sang closed door meeting dito na isugtan kag na plastar ang pila ka mga dugay mga inisyatibo kon plano agod nga maganagan ang abing kakulba sa mga pamuluyo. Isa din action ba nga ginapalayag kay na ni Mr. Teruel nga ila na ginpanumdum o that we gintawagan na pag phone call action ba ining asawa ni patient number 7 kag gin-remind kung may mas maayo nga hindi na lang gid magawa o kung magwa sa ila puluyan magtener o kung magtulutindog dara sila nga balkon kay miski hindi pa action ba nga mga informasyon nga wala pa magid na pamatuod nga may mga paano ang ginatawag na transmission sang virus pero basta makita ang action bray sumungad ang ginatawag ba lang stigma o kung social stigma bing ginatawag nga pag ang psychological effects ni lain sa taong ba ni Mr. Teruel makita nga dahil sa pumuluyo ang palibot mo niya makulbaan na mo nang isa nila diri ka problema man action bray gina-isolate gani ang PUMs lang di black shot dyan pang positive. Yes, action bray no fake news pa lang gani kulbaan na bilog ang palibot ayan tong positibo naging nga action bray sakto na amon ang ginahugada nila mas maayo hindi nila gid magwa mo tong nila reminder kag magsuksok sang face mask kay ining patient number 7 dito sa laragway pinong nakita wala kita gid kuwasang copy kay para man for security man nila mismo sa pamilya pero sa nakita ng sumbray sang mga opisyalis sa stasyon
wala pa sang face mask, si patient number 7. Uy. Tiyan mo ng ilang reminder nga masuksok yun sang face mask, no? Especially kung may makita, alam mo, sa bintana, landa kay Tina do part masimo mismo nga quarantine nga mga task action na Brian. Ikaduwa, di na desisyonan sang barangay o po the homeowners kag si Vice Mayor Isid Familiaran kag si Mayor initially ang information atong nga nabaton si Mayor Bilibing Radian nagkadto mismo sa lugar kay naman sa Ngagag Sumray nga ang matabo diri kumo ining bilog nga street nila dara gin sealed off bala o siringon wala nila panugutan nga may makasulod nga hindi taga-direksyon by mga pangayaw pero kung nagwa kaya rin dara sa either way no direction abi sa nga imong lugar o kung pulani mo namtang pwede ka pa kagwak so may kumadala ka sa lekang tigiban pa ang matabo diri dahil sa una sa may bangga, ginbutang ang ilang outpost sa nagabantay, abi. Gindesisyonan nga digto, nagidlang aksyon bay butang malapit o kung sa tubang, gid mismo sang puloy-an patient number 7. Kay ini, misken ni ka go action Brian, basta nga barangay, risgwa na gid lang ni sila nagabantay, ka makit-unblock kag ma-monitor ang hulag diri sining ni patient number 7 kag aligasyon ang iba na piging nga upo dira sa sulod sang ilang puloy-an. Kay para makitaan kag hindi na bala makasumbayan nga magwa pagid kag hindi na makulbaan mismo ang mga pumuluyo sa palibot. May ako pagit sa action Bray, nagpalayag diri si Mr. Teruel nga iya na liwat nga ginapanumduman kag ginapanawagan sa mga pumuluyo dira sa area mismo nila nga hindi na makakulbas sa mga panahon kay tinagahimo na sa nagakayong nga tikam ang Homeowners Association ng Sumbray may angot sinidere. Yato pa katian ating kabayan sang ako na ato kabayan sang interview kay Mr. Alec Teruel dito mismo sa area sang Area Subdivision. Mr. Kakitaan, ang isa ka patient diri ka sa mga actually ang aton nga mga homeowners reklamo nga may sighting siya nga nagagawa sa balkonaya. So will verify na ito mag-invalidate kung how to is it. So na-relate na to natagat na direksyon. Okay. Ang mga nakadetails dito as nga hindi siya magwa sa inabalay or sa balkonahe nila nga especially why siya sing face mask muna bala kasi kasi ang virus maging yes very threatening sa mga neighbors na especially nga may mga gulang-gulang pa na pag may ibanda hindi in good health condition. Okay. So what we did is nagubra ang neighbors nila sing petition letter of course through sa association pagkagina gindala ka na to sa barangay. Tapos furnish man copy ang office ni Vice Mayor Elsit tagang CTN with headed by Dr. Insoli. Pero sir, makapila sa time kung nagagawa based on the information nila gathered. So, based on sa report yung mga or sa mga neighbors niya, dahil mga kapilat but sa ako, nang balila, mga 3 times nila nakita sa balkonahe. So, ang matong word nila ano ang actions sa inyong grupo, sa inyong association kagsa barangay? So, ang action naman ng inubra is first, in-document naman na reklamo sa mga neighbors niya. So, tapos, dala na po sa barangay para at least ma-raise yung ilang concern. So, muto na yun. And the barangay will act on it accordingly. Ang next step sinaga. Kasi private man kita sa sa mandate na ginapagawa subong regarding sa COVID. So, di sila mas nakabalo sila. Mga atong LGU, kaya atong health department nakabalo sila. So, they'll be the one na mag-react yung next step or the next procedure na nila. So, ang advice
nila nga kung pwede. Buta nga naman taliwat, hindi lang sa layo sa Ilabalay, kundi sa tubang Ilabalay, dugwang to ang outpost nga nagabantay sila para monitor nila sila in close range na makita kung nagagwasa sa balkonahe or anong ilang mga actions hindi pwede. Meaning, in-inform na sila hindi sila dapat magwa. Yes, in-inform sila nga hindi lang hindi magwa. Hindi na sila sa balkonahe nila. Para magpakita sa balkonahe nila, especially without using the mask. So for now, no need to worry sa mga secretaries sa wala dapat For now, wala na kasing dapat iti as per sa kay Dr. Renzoli. Hindi man na muna siguro. Sabay sa papayag sa presidente sa Homeowners Association nila, Mr. Teruel Lacson Bray, kay nasa interview mismo dito sa lugar. Samtang sila nagapatigayon sa check-up o kung checkpoint mismo sa intersection o kapasulod dira sa Ereco Subdivision Action Bray. Ang balita gikan sa Batol, ang tibot sa Bacoredaction John D. At tunaswat na sa aksyon sa Bacoredaction Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat aksyon dyan. Balita gikan sa patrol pa at least na-address gilayon kay Konpadugayan pa na why ginman why ginman nga gina-force abing matawag dato na bing pakahuyan mo ang tawo kami nag-text diri nga tido naglain pagid inang precautions nang ginobra nila nga dapat dra lang kaanay within the four corners ng imo sa nga kwarto di lang magpasayang-sayang anay kiti kadelikado mo. Ako na nang ginahangyo dati kabay pangamatuman inya ay para hindi na magproblema. Palas 8:26. Action firing line. Mabasa taray sa mga mensahe naga-monitor subong si Kapitan Ole Villarosa sang Barangay Tangoba. Ginatag sang barangay ang task kay halos tanan-tanan nga pumunuyo kilala sang barangay. Tsakto gid na, no? Si Marivic de la Torre naman naga-monitor. Jenny Mahusay Palacios mayong gabi sa tanan nga listeners sa Action Radio. Salamat. Okay. Araman si Mary Hart Villanueva Abila. Naga-monitor man si Rimatrion. Biging Lacson. Mary Jean Salodares, salamat man. Jerome Lipana. Jenny Daniega. Good evening, Action Brian. Monitor kami sa Anakwa. Abada Vista Alegre, thanks and keep safe sa tanan-tanan padayon Action Radio. Rodi Catedral. Good evening, Action Brian. Monitor lang sa Mansilingan. Thank you. Alma Lopez. Naga-monitor man sa Rimatrion. And Mark Ayan Rindon. Action Brian, good evening. Monitor lang ko rin happy listening sa Alma Biliunes, Barangay 1, La Carlota. Si Jesselyn Andrada Tingson, salamat man, o Tiangson. Raquel Rama, diri sa Barangay 4, mga tao di laka ga face mask, ga tabok-tabok lang sa Barangay 6. Diri sa Bacolod na, dapat i-report gila yun sa barangay. Ang barangay dako papel diri nga magpangsaway na sa ila. Way na sang iban pa kay kung saligantang pulis karon kadyo tayo lang sang pulis ta tilang mo manang balik-balik ko na kadako sang area nila. Action firing line. Las 8:27 pagbalik naton karon report production Dale Salazar. Check naton ning mga PUMs nga nagre-report na kagiban pangabalita gikan sa syudad sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang
mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Other time, las 8:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan, ginendorso taman sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ngayon siya magabulig ya panubo sa mataas nga blood sugar, uric acid, ang bad cholesterol, dira hyperacidity, sobra nga asin, creatinine, kag iban pa mga kaaksyon. Ano? May arasang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. May 7 ini kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ini nasambit iyang Evergreen Herbal Capsule, produkto ini sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Kag pwede ka mo kapanawag sa dugang pangadetalye dire sa kay Doc Crispin Hico sang 0910-126-4595 mga kaksyan. Ang mga butika nga pwede nyo gidbaklan sining nasambit iya nga produkto sang Evergreen Herbal Capsule. Diri na kita sa may Zainin Drugstore sa Escalante City,
Escalante Pharmacy sa Escalante Mine, sa 978 Pharmacy sa Gay, 978 Pharmacy Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore Cadiz City, St. Veronica Drugstore Cadiz Man, Botica Centro sa Victorias, St. Anthony Drugstore Quintan Victorias, Chrismar Pharmacy sa Bata, kag Lisa Tan Drugstore sa Barangay Sumag diri sa Bacolod. Mabakal man ini sa Eden Pharmacy sa Central Market, Farmacia Juarez sa Rizal Street, Bacolod, Farmacia Edcaro, Lacson Street, JDN Pharmacy Barangay Bata, Alfie Pharmacy sa Bago City, Farmacia Bago City Public Market, Surgeon Pharmacy Bago City Public Market, Botiga Zandria, Kawayan, Dankalan Drugstore Barangay Dankalan, Medflus Pharmacy sa Kabankalan. Ang iban pawasan kwa ang ilang sining nga mga drugstore. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Antisari Production Dale Salazar, good evening Sumbray. Kung diin lang makabaton tanan nga pilion man lang ang hatagan, mas mayo pa nga ibalik na lana ginhalinan ang kwarta. Sa amon di sa DSB wala gid sang may DSWD nga nagkadto. Bisan hindi kami madala kung nag-survey lang sila, lipay na kami sina. Kaya ipatag lang kung nga hindi kami madala. Alright, amo lang na kasimple Action Bray. Basi way pa kamo malambutan da. Limot gi dapat sa DSB dan mga puloy anto tag 2 ka kilometrong agwat nimo. Ang barangay ara pa sa mga bukid-bukid pero trabaho nila ini. Amo na gani Sir Brian kung damo close sa manog lista lapaw imo tinapa. Prayers man na parehas man na sir. Ang hambal mo bag-ulang single father bla. Tuhod no. Basi maluoy man kapitan tada. Good evening, Action Bry. Ask me tani about cash grant sang 4-piece beneficiary. Meal ration kay buhinan sang 1-4. Ang na-mention ko na di kay na hambal ko na kay na. Nakuha na sang inyo sining health kag bugas. Good evening, Action Brian. Grabe gali ba wala gid sila ga panghatag ayuda sa daysin o. Aresto bangko ko panghatag. Good PM Action Bry, kapoy na gid kami katama nga mga frontliners kabay pa kon tani nga matapos nating COVID-19 si Arnold niya. Ano ka, Nold? Midwife? Or ano ka? Midwife. Ano tawag sila? Ano ka? Nurse? Ano nga situation? Sir, good evening. Mangkot lang ko tani kung pwede ko ka-avail sa bulig gobyerno nga wala ko balay. Galumon lang ko ang maka-avail lang kuno. Ang may balay lang Anthony niya sa barangay Yubo, La Carlota. Bauti, mas gakinhanglan ka eh. Kamay pa nga ma-assist ka na, no? Alright, ang saka sa pensyon 2,000 wala man pahatag karon hindi mabakal amelioration program. Pamuyayaw na so. Taga Talisay City niya. Tuod na may mga pensyon. Galing kiti sa mo ni subong sino mo process naman. Good evening, Exxon Bray. Ginatamyaw ko lang di ang mga bata ko sa Barangay 35, Purok Malipayon. God bless. Siga. Last 8:37, this time we have Action Dale Salazar sa aton sila pagpangalagan. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action na Bray makabaton ang lokal nga panguluhan sang siyudad sang Bacolod sang grant gikan sa national government. Ini siya 119 million pesos Action Bray nga bulig pinansyal no halin sa national government amon siyang pondo nga usaron kontra COVID-19. Ang ini nga balitang gin-announce ni Congressman Greg Gasataya nga sa Nociati approved na ni Presidente Rodrigo Duterte pasiman sa bayanihan grant para sa mga syudad kag banwa sa diin ng mga LGU sa makabaton sang Action Brian nga equivalent sa isa ka bulan nga internal revenue allotment o kun ira sang banwa, munisipalidad o kun syudad Action Brian. So dito sa kongresista ang pondo pagakuhaon ni siya sa DPWH nga supposedly subong nga 2020 meron sila sang mga proyekto Action Brian nga nagabalo sang 30 billion pesos no amo ni siya ang i-implement subong nga tuig. Pero bangod sa sining krisis sa COVID-19 gin-realign ang ining pondo kag igahatag sa mga syudad kag banwa Action Brian para magbulig or mag-augment man sa mga pondo or calamity fund
sa kada lugar diri sa pungsod Pilipinas. Ang ining pondo separate ini siya sa ginhatag ban sa national government para sa Bacolod nga 1.2 billion pesos ang muna siya pag-implement sa social amelioration program o kung SAP Action Brian. So ining 119 million pesos depende na Action Brian sa di Congressman Greg Sataya kung paano ini gastuhon sang lokal nga panguluhan sa Bacolod basta ang proyekto or ang ining pondo magakadto sa COVID-19 nga pagpakig-away action Brian. So depende ni sa LGU kung di nila i-allocate ipain ang ining pondo basta COVID-19 related gid lamang nga mga transaksyon. Aring palayag ni Congressman Greg Sataya. All LGUs, either municipality or city, maka-avail sang financial assistance grants sa national government which is equivalent to 1 month IRA sa isa ka LGU, no? Ini pagagamiton sa mga programa sa gyapon sang LGU sa COVID-19, no? So this is a fresh fund, new funds nga iga-alokar liwat sang national government wala labot sang social amelioration. Ini naman panibagko nga pundo, no? So ang Bacolod City ang iya sini nga monthly IRA is about 119 million pesos. So with this memorandum, with this order, pwede maka-avail si Bacolod City LGU sang 119 milyones pesos. So ini magahalin sa 30 billion pesos worth ng mga projects under sa DPWH nga hindi na pag-implement for this year. So instead nga hindi nga mga projects i-implement for this year, ipanghatag na lang sa tanan ng mga LGUs, no, cities and municipalities, no. So ako nakita at dako gini mabulig para diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no. Dugang nga pundo nga nang wala na gid kita balasang marason nga magkulang aton pundo or may kulang sa aton funds nga paggamiton kiti the national government naga-provide sang tanan niya nga mahimo nga masarangan in terms of financial support sa tanan nga mga LGUs, no. So ini siya pwede magamit sang LGU sa mga programa sa COVID-19. Asyong Brian, nabatian si Congressman Greg Gastaya, sinusiatid ako ini nga bulig para augment or additional funds sang syudad, no, nga kitaya may kita sa general fund, local funds sa Syumbray, nagdapain sang LGU sa Bacolod sa mga resources para makabulig na campaign against COVID-19. Kag iniya on top ni siya sang 1.2 billion nga funds man halin sa national government. Nagapanawagan diri ang syudad sang Bacolod ang mga authority sa mga kabarangayan, mga publiko sa Syumbrayan nga hindi sila dapat maalarma o kon makulbaan in kaso nga may magpadulong dira nga medical team halin sa Bacolod City Health Office kag Bacolod DRRMO Syumbrayan. Kaya muna sila nagapatigayon sang contact tracing, nagakuha sang swab sa mga persona nga naka-expose bala or may contact sa COVID-19 patient sa Syumbrayan. Kaya kung makita mo sa mga litrato social media, naka-complete gear gid ining mga medical team and personnel sang Bacolod DRRMO Syumbrayan, nakasuksok sang personal protective equipment, may mask, may goggles, may PPE Syumbrayan, do kompleto gid, no. Kaya mo sila nagakuha, nagakadto sa mga puloy-an nga nakatuan sa mga COVID-19 patient, nagakuha dira sang swab, no, kagining mga specimen ipadala dito sa Western Visayas Medical Center Syumbrayan. So sunod diri kay City Administrator Ang, no, hindi sa dapat mag-worry bangod ining mga naka-PPE nga mga personnel sa mga otoridad sa Syumbrayan. Amo ni siyang pinaka-safe and effective, no, nga pamaagi para hindi sila malatnan sang virus. Kag at the same time ay ning mga nagakandak bala sang disinfection sa mga kabarangay na Syumbrayan. Hindi man sa dapat mag-worry bangod nakaibaluman ang otoridad sang ila sining mga ginahimo bilang dugang katikang sa pagpakig-away kontra COVID-19. So far,
for record diri sang syudad damo na nga mga barangay kag mga location ang ila sini nakatuan nakakuha sang pila ka mga swab no sining may mga exposure sa COVID-19. Agip na diri ang barangay Stefania, nakakadto naman sa Villamonte, Pakuling, Singkang Airport, barangay 3540, barangay Bansilingan, barangay Mandalagan, barangay Banago, nagpadulong man sa Riverside Medical Center sa may North Medical Hub sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. So amo ning mga lugar no or mga location area nga nakantuan sa mga COVID-19 patient kag ginkadtuan ini sang otoridad sang City Health Office sa DRRMO personnel para kuhaan sang swab ining mga persona nga may exposure sa positive sa COVID-19. Aring palayag ni City Administrator M. Ang. Dapat hindi sila magkulba kay properly may mga proper protective clothing gani mas epektibo. Again, gusto ko man i-emphasize liwat kag i-reiterate nga kung tani hindi kita mag-discriminate sa aton mga health workers kag sa aton mga medical staff. Kay importante ni sila dapat ginasuportahan tani sila. Aside from the physical stress kag fatigue ngay lagi na batsyag subong, they are also emotionally may ano man sila no may epekto man sa ila emotionally. So kinahanglan sila sa aton nga moral kag emotional support kag ang aton cooperation gid kag ang pagsuporta sa ila pagpakita naton sa ila nga kita naga-support gid sa ila. Kay subong kadamo na gid sang mga reklamo nga galabot sa amon sa mga discrimination, may isa ka subdivision nga hindi nila pagpasudlon ang mga nurses, which is supposed to be not the case, no? That's not supposed to be the case. Dapat gani ginabuligan tani sila kag we should help them in whatever way we can. Siyempre, si City Administrator M. Ang dalaman ang panawagan, no, liwat-liwat nga, hindi naton pag-discriminate ining mga frontliners, especially ining mga medical health workers, doktora, kag nurses, Action Brian. Kaya nag-report naton sa unto nga mangin operational ang Bacolod Respiratory Outpatient Center, buwas nga daw Action Brian. Pero subong nga gabi, nagpagawas ang press release ang syudad and ang Bro Center nga ginatawagan, mangin fully operational Action Brian umpisa Abril 13 Monday o kung pagkatapos na sang Holy Week. Amo ni siya ang dira na butang sa base center nga ang purpose nito amo ni maganhagan ang mga outpatient or ang mga persona nga nagabatsyag sang hilanat, ubo, sipon, may asthma o kung ano silang nagabatsyag nga hindi na sila kinahanglan nga magpadulong sa ospital kay libre ang consultation dira sa may Bro Center, sa may Base Center, Action Brian. Umpisa sa Abril 13, Lunes, nga daw kami mga volunteer doctors and nurses man. Halin sa Kanaon Medical Society kag Negros Occidental Medical Society ang magahatag sa ginasining tiyempo kag magabulig sa pag-operate sining Bacolod Respiratory Outpatient Center di sa may syudad sang Bacolod. Mga break kabalita. Action din. Ano lang ining malang extension sa Bacolod de CQ anong kwan sini sitwasyon? Wala pa Action Bray sang formal nga announcement gikan sa city government sang syudad Action Brian ti ambal diri ni recently ambal ni Vice Mayor Sid Familiaran nga kung ano ang tikang sang provincial government amo man ang tikang sundon sang syudad sang Bacolod. So wala pa gid Action Bray sang patod or formal order nga ginpapanaog si Mayor Bing Lunadia na kung bala i-extend no ining enhanced community quarantine. Pero kay na bali Vice Mayor Sid Familiaran do ka premature pa Action Brian kay since ari pa lang kita sa day 6 sa enhanced community quarantine wala pa nagtunga-tunga. So depende ni no. Day 8 na. Day 8 Action Brian. Kag pila pa ka adlaw nga nabilin antes matapos ining ECQ sa April 14. Pero antes na Action Brian mag-end gid man ang ECQ sa April 14, before sina may mga assessment man nga gina-conduct no ang otoridad. Ang task force sa Bacolod in coordination sa task force sa probinsya kag ila sinidesisyonan kung ano ang mangin next nga move, extend bala, hindi or i-lift. Kaya sa bahin niya sang negosyante, ang kanay sa mga negosyante, daw luwag nila Action Brian nga i-lift na or tapuson ining enhanced community quarantine. Iya sa negosyante niya mga suggestions. Correct Action Brian. Galing ti ulat ton ti nga ton medical nga ton authority no?
So muna, as of broadcast time, wala pa sa mga EO, wala pa sa mga executive order, wala pa memorandum, or wala pa advisory, sa syudad sa Bacolod, kung bala i-extend, no, ining enhanced community quarantine. So far, nagapabilin sa gihapon nga 7 cases diri sa may syudad sa Bacolod, 1 death, Action Brian, and atong patient 3 sad to, nga na-report nato nga critical Action Brian. Sa bagong advisory ni Dr. Grace Tan, nabutang diri recovering ang iya sining nga sitwasyon. Ining 40 years old nga lalaki nga confined sa isang hospital diri sa may syudad sa Bacolod, and the rest stable, gin-advise nga mag-home quarantine, and after 14 days, ipaidalom sila luwat Action Brian sa repeat test o kung i-swab test kag dira may baluan kung cleared na gid sila sa virus o kung padayunon pa ang pag-home quarantine. Sa panawagan ni Vice Mayor Sid Familiaran, 57 out of 57, so perfect na ang attendance sining mga lost to follow up nga mga POM sa Action Brian in according sa Facebook post, no, ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So, why na problema, Action Dale? Okay na? Wala na, Action Bray, no? Kaina na interview taman si Vice Elcid, do kaina sa hapon, mga around 3 pa lang, may 9 pa to nga lost to follow up, and after pila ka oras, Action Bray, nag-post naman si Vice Elcid, nag-inform sa public, nga tapos na 57 out of 57 ka mga lost to follow up na PUMs, ang nagpakig-angot sa City Health Office, kag sa iya nagpanawag mismo, kag ate amo na ang ginmensyon niya may lapsas man sa bahin sang syudad kay do wala kanta sa Action Dale, abi? Action Dale? Naputol. May lapses man kunong syudad ko, no? Pina-check natin kung anong ara na. Action Dale? Tuwang mo ito, Action Bray, hambal ni Vice Elcid, ginako yaman nga may lapsas man ang syudad, especially sa BHERTS, no? Do wala bala na inform ang mga PUM kung anong ila himoon after 14 days, natapos na ang ila sining quarantine Action Brian. Since sining mga BHERTS, mga personal sa barangay, may ibal man siling nga trabaho, nagapamotos ang food packs, nagapanagtag sa home quarantine pass, kag karon ti amo ni naga-survey para sa social amelioration program kung sino sa ang mga beneficiaries. Pero so far ti wala na sang PUM nga malawag ka ng ila sining nga ngalan masa public Action Brian, since tanan sila nag-comply kag cleared ang ila sining nga sitwasyon, kag cleared na sila sa COVID-19, kag tapos na gid ang ila sining 14-day home quarantine, kag wala na sila sang problema pa sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Ay importante nga sila tanan maayad ang ila sining nga sitwasyon, wala sang may nagbatsyag, Action Dale. Correct, Action Brian. Pero kung basa naton ang record ni Doc Tan, kung madun ba Action Brian linibo to ka mga PUM sa ginang monitor diri sa mga syudad sa Bacolod, more than thousands naman ang nakagraduate or nag-cleared na, no, nakatapos sa 14-day home quarantine. May 15 Action Brian ka mga PUMs nga nag PUI bangod na may mild symptoms nga ginabatsyag. So ang morning advice si Doc Tan, observe ang kaugalingon, 14-day home quarantine, kag kung hindi na gid magwanta, pwede sila ka-contact sa BHERTS or magtawag sa ambulance o sa City Health Office. Sige. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government. Sandar ang ka-action nyo. Action Day sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita. Una sa aksyon. Salamat, Action Day sa Lazar. Balita gikan sa syudad sa Bacolod, las 8:52. Action Radio Philippine Standard Time. Gina-check ko subong kay kadamo sa mga information nga nagasulod diri sa Action Oliver nga maga-extend sang 15 days gidya ang ECQ diri sa syudad sa Bacolod. Pero gina-check pa naton, gina-confirm naton ini sa otoridad ginaton. Malawig-lawig, no? Pero tiway tamahimo amo nang pananawan sa aton sa otoridad, may nagambal nga kung na-extend gid man kag padayon na yang tubod man sa mga food assistance dira kag financial assistance, tiway gina problema ting gobyerno subong himuon gid ini kay ti para ni sa kayuhan aton tanan mo. Maybe siguro nakita sa aton otoridad nga kinahanglan pag idang additional nga 15 dias para masigurado nga wala na gid si COVID-19. Bo grabe, lalig-lawig na. Okay, gina-check na to sa Matineo na. Dali gid lang. Why na ko commercial Action Oliver, no? Sige lang, mabasa-basa ko di kadali kay gina-check na mo action an ang person nga may authority nga makapalayag sini sang 15 dias nga ini. Ini for Bacolod only, ha? White Balos Negros Occidental. Ginaklaro naton sa mga gabi. May ngabilang kay Sir Roberto Carlos. Araman si JR Pabalinas Panagiton, naga-monitor man.
si Madam Jenny Mahusay Palacios, Action Brian, mabulig ko lang sa mga frontliners sa prayer nga mangin maayo lang lawas nila and fully recovered or covered sang protection sang aton Dios nga makagagahom. Salamat gid. And si Jeff Chavez naman niya, good evening, Action Brian, monitor lang kami niya, God bless lang sa ran nga staff sa Action Radio. Si LCD naman niya, Jade Dasilio. Aliog lang tamyaw, frontliner sa Barangay 35, naga-monitor gid subong sa Action Radio. Salamat. Si All In Camacho, no? Good evening, Action Brian, diri sa amon ya hindi no makabaton sang social amelioration ang may amo nga gaobra sa kampo. Ti mga pigado man ni sila, Action Brian. Oh, grabe no, mga pamangkot kag mga reklamo. Jose Marino Morinho, naga-monitor man. Si Stephen Magbanwa, Action Brian, may ipaklaro lang ko parte sa 4-piece kay kay kung pangwa ang ila ATM kag ang PIN number tapos gingkuha na lang nila sa barangay nga naka-envelope na. Kit-an gig pangayuan pa sila kada isa 50 pesos kay pamahaw kuno sang DSWD. Tapos na sa nabalaan ko 6K ang 4-piece plus ginabaton sa kada bulan, palihog lang ko bulig sa ila. Din nga lugar ni hindi sa ismail ang mabaton kay ginanahambal ko na 4,650 lang ang mabaton nila kinakuhaan na sang bugas kag sa health nila dablang nga subsidy man, no? Ang partiya sa suktanay 50 pesos siya ti kon may ara da karon 50 pesos daw damo man ba? Oh. Ano ni den nga lugar ini basi nagpasugot maning mga ang tagiya sang 4-piece nga hatagas la 50 pero ara aksyonan. Sige na check nato sa nimatingan. Oo, kuwas la 50. Ti amo nay maposible guro nga pasugot naman lang kay para isa na lang magbiyahe. Abi kiti bawal lang sagit ka biyahe mo, no? Bawal lang sagit kalibot ang mga tao subong. Alright, may gabi lang sa mga utod na to nag-monitor si Fuente Rooney program Migo Munia sa likod Willrose Building. Bati salamat gid sir, no? Si Sir Fuente da sa Taguig, Manila subong ato sila. Alright, sa aton nga linya mga kaaksyon. Online sa firing line. We have the City Mayor of Bacolod, the Mayor being Linardia. Mayor, may gabi dira sa imo. Hi, ngayong gabi, Brian. Sorry, yes. You have to wait kay ari pa kami sa opisina. May ginahingabot ng kami, ginahingapos ng kami. Yes. Mga bulot ng din. Aha. Yes, ari kami yes. Bayolan sa Corpio. Frontliner, Mayor, wagid problema. Mayor, i-check lang ni namon, may nagalagabing information and me myself nakabaton sining extension sang enhanced community quarantine diri sa Bacolod another 15 days. Ano ka true ining report na Mayor? Wala pataka di si Dairo sina kay kaduga. So, picture size palata. Aha. Sa 14 patuganing ang last day sang aton nga enhanced community quarantine nila. Yes, Mayor. So it will be premature to talk about that or to decide about that. No? In fact, kaina, there is a NGC, nag-meeting kami ni Dr. Julius Trilon, upod kay Vice Mayor Elcid, kag mga konsyales, kay gasigit kami assess ang sitwasyon. Yes. Now, kung tanawin mo giti, anyway, technically we still have 8 days to think about it. But at the same time, may I point out na even sa aton nga executive order, and that was number 26, sa enhanced community quarantine naton, sa section 2, nagkasilin na kami nga ang PICSA sugod Marso 30 hasta Abril 14 to a certain extent we did that because we wanted to coordinate and synchronize with the province. No? So if you recall ang ilang pronouncement ni Governor Bong was nagsundanay kami. Kung 26 na nag-announce, 27 ako nag-announce. And we agreed to have it on the same date.
Nevertheless, na-anticipate na nga daan na mo niya. Ining COVID nini, hindi mo na siya maschedulan. Yes, of course. Hindi ka may kambal niya, walang taksimana, tatlo taksimana o ano pa da. Wala ni siya schedule. So, ara sa among provision na butang nato niya, it may be extended if the circumstances will warrant it. Yes. Lord, as of now, sige pang aton evaluation, sinasige tanaw ng sitwasyon, natanaw ng aton mga cases diri, isang ba na nga daan, hindi mo nakapagusto test kits. Yes. Testing, kay Yagi sa Iloilo, sa limitado man itong ilang ano. So, kada mo sang i-consider mo, pero isa sina is, the way I see things, ang aton community quarantine, ang enhanced community quarantine is succeeding in terms of mga putang TMB compliance sa aton tumuloyo. No? It's not perfect, but for example, last night nagkadto ko sa base center, kimandan ako sa respiratory center, pagaling ko din sa opisina kagapon, Domingo, galing kagapon, nala kami sa opisina nag-kapit ko sa Space Center, nag-agi ko sa downtown area, mga alauna na. Though, hindi man ko kapratis ng itsura sa downtown area. Linonggid, no? Linonggid. Kaya kami lang gitang daw ka sa agin ni Mayor mo? Not only nga linong-linong, wala gitang ang landong nakita ko, lagi ito landong kita, landong nga sa poste. Ang kanami pagin, kay kalimpyo-limpyo. Amo na sila ni Vice Mayor, guys niya. Wala na kilala ng segregation ng collection, kay wala na basura. Wala man basura? Oo. Namin ko, if that was the situation there, at least the main roads, main streets, kagabi yung compliance. Now, the other side of it is, wala ko kabalo pagigya kung ano yung katabo sa mga sulod ng kapulutan. So, that's why, mapilar ko, kung pwede, ipitar gyapon ang violation ng social distancing. Kay liwat-liwatod ko nang ihambal sa Philippine Medical Association bala. The virus will stop spreading if people stop moving. Yes. Now, liwat-liwat. Nakita ka ng leksyon sa mga iba niyang pugsod. I'm just a layman, but kung pamatian mo, for example, Italy, nakita ko sa news, nag-football game pa sila na una itong kentangan. So, pilayan kalibo to ang tao sa football game to. Mugid to? Kaya naglinat na sila. Can you imagine ang inaratay sila? Amo nang inabitar natin diri. As of now, although may mga hindi pa man kahimusan kung mga conclusive presumptions, pero kita may mga konsuelo, may kitabla kay isa kadlaw, apat kadlaw, wala na tabo nga may na-report. Then, kung tanawin ang aton cases, ang nga 7 ng aton positive, pero 4 sila recovered na. Wow. Ang isa may problema, gid man na siya nga daan, kay wala labot sang iya nga COVID, may heart problem pa na siya. I see. Ang isaya, maayo man ang kaintangan, although technically he's COVID, pero gin-lockdown ng area. Yes. Lockdown sa aton nga ultra-risk nga consideration. Kag isa ang aton nga victim, parintiyana, mag-ama na sila sang isa data. So, naglat na sila. May isa man to ka case nga, mag-ama man, naglat na man. So, which also even tells us nga bisan sa ato mismo panimalay, dapat maandam kita. Yes. If we have to protect our loved ones, makatuto na gulo pa sa pag-usap sa face mask. Pero sa Placada Subong, na isa ka victim.
Pero ato siya, may komplikasyon mato kay diabetiko, mato pag may heart problem man. So, ang maraming problema tayo. In other words, nga, may mga vulnerable nga mga pumuluyo kita. I see. So, amo ng mga alandaman ta. So, record-wise, daw siling mo lang, at least may wording na kita. Pero, wala pa nakalabot sa mga iba niya na sitwasyon pa sa abroad. Kaya, ilang katabo sa abroad, huli na una sa China. Then nagsaylo sa Espanya, nagsaylo sa Italy, nagsaylo na subong sa Amerika. Yes. Ang pinakadamo cases subong sa Amerika na. Galalain man to sila. Kung tanawon ta, ang Amerikano, pa sa pamatasan, free as a bird man mo. Yes, gusto na. Daw ko pinagustuhan na ilang bla. Kaya tanong ang China, kadali yan disiplinahon. Ang Korea, kadali disiplinahon. Ang Japan, disiplinahon. Kundi, nasig man ang COVID nila na matamat. So, amo na kinanlan, pwede sa Bacolod, kaya sa Pilipinas, disiplina man. So, amo na nga gayo ko, sa ining tinion nga, ari kita sining krisis, mas pinuligay ta, hindi na pwede nga may iba nga sa lawayon o lugtasan. Karon ang isa ka tao, kamo malita niya sinay. Correct na. That's why, kaapilar ko, Brad, no, paagi sa inyo istasyon, kabay paluwat-luwato nila. Yes. Nga sa, realistically speaking, of course, di ara mga barangay officials na mabantay sa mga kaburukan, ang pulis, ang Coast Guard, pagkanin, ang army, ganyan ayo ka na nga mabulig sa aton in the hope niya tumanon sa pumuluyo nato ng inyong kuhan. Ini ang tawag niya ang pag-obserba sa inyong home quarantine at sa aton niya enhanced community quarantine. Now, ang matuod sila, hindi man yung mabantayan gid sila 24 hours around the clock. Kinanlan, we have to implement this policy niya. Inablang kung sa akong pagtawag niya, police your own ranks. Kung ara kita sa mga neighborhood, especially kung ang mga balay nag-iikit-ikit, mansig bantayanay kita. Because ang matuod sila, hindi ta kabalo ko din mahalin mo. Hindi ta kabalo, hindi ka katao, asymptomatic, so wala lang kasi may COVID. So, kung natagandam, hindi ta kapakot kung hindi na matabo. Kag once matabo na, ilikit-ikit na yun. So, dapat kung may salawayon gani, dapat so, nagruti tulokon na masakit. Yes, sakto gina. Tapos, kung anong kaya sila mismo magpugong kay ilang tao nga nagatasay, halit din na siya. Diba? So, dapat kungga nila, no, kung hindi masalangan sa barangay. Mga nawag ka pulis Yes. Kay discipline ako until hindi siguro but sir, I said in a manner of speaking, this is martial law by necessity. Yes. Kaya kinanlan ko niya, hindi niya laglaw dito bangsa. Hindi niya ekonomiya o ano pa nga material nga putang incredible virus niya. Awayan naton. Hindi niya ito no, ang dagko na mga pungsod na, mga magarano na, mga moderno na, high-tech na talatanan. Hindi man siya kagwanta. Kita ya, dari notod si Mayor Bing Leonardia, balikan natin. Tas na binuway, Action Radio, Philippine Standard Time, nag-monitor ka mo with Mayor of Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Ginklaro tala ining galagaw karong information sa ning extension sang ECQ pero way pa niya, no? Mayor Bing, pasensya na utod kita. Yan utod. In a way, ang ginambal ko na itong sang one time gitanaw ko sa Amerikano nga gina-interview nga official ng White House. Gasiling siya nga sa nakat ng panahon daw kakat na kulban sila nga mga resources nila cannot meet the requirements and so on and so forth. No? Maybe for reasons nga kulang or wala sang availability and so on and so forth. Now,
can you imagine kung ano ang America, which is the richest and the most powerful nation in the world, Yes. is in that situation? Ano kita diya? Ano na lang yung Pilipinas kung ikumpara na? So, the way I see, the best thing to do and our best chance is to prevent the spread. Disiplina na lang niya aton. Linap ka, good lie sa aton eh. Good lie yan gani sila. Yes, Kita pa. yes. So, pero kung magbinuligay kita, disiplinadong tao, may police on ranks kita, nantanan, mahagan-hagan tani, kaya ito lang, the virus will stop spreading if people stop moving. Wala nga, kung liwat-liwat, kada ko ma-interview, kada ko makambal sa grupo, ginahambal ko na kay iyan na isang Philippine Medical Society, Medical Association, sa Kanlaon Medical Society, kay Negros Occidental Medical Society. Amo nang gisulat nila sa akon in their letter assessing the situation, so on and so forth. Okay. So, kabay para, no, para magiging mga programa yan, Yes. maayutan na yung pumuluyo ta. Kaya, binuligay ka na, ikikinanlan ng gig. I see. Pero for sa our own sake. Yes, sir? Yes, pero Mayor, sa pag-assess mo sa ikawalo nga adlaw sining ECQ sa Bacolod so far, daw na-contain tagin man amat-amat, Mayor, no? Si virus, no? It's too early to tell, no? But considering damo namin na untat ng aktibidades, wala na gatherings, wala na mall, wala na restaurant, kaya ang ginatugtan tasong take out lang kasi drive-in lang, drive-thru lang sa restaurant, no? Bisan sa hotel, gani, room service lang. So, at least ang chance bala na maglap ka, na pahagan-hagan tagin man siguro hindi pa ko nakatagig conclusion kay first place hindi ako doktor kag hindi pa man ta siling makahatag kita sang conclusive mga conclusion sa sinong tanan pero can you imagine kung wala ta nag quarantine kita galing sugod sa March 15 pangalaan pero sa March 30 yung enhanced quarantine na taon. So, kung wala ka naging himo, ambot lang kung ano sa tapos mo. Problema gid kaya itong mga eskwelahan yung untat itong mga eskwelahan isa sa ka-factor daw yung sitwasyon niya unfolding sige dynamic wala kabalo ko na matabo sang nadunduman ko gida sa mga early parts gamitin kami sa mga eskwelahan, mga principals, mga presidente. Kag asa depend yan nag-ayo to sila nga ulat-ulaton anay nga maabri ang nga pila ka inadlaw kag sira ang klase. O galing nag-enhance quarantine ang Manila, nagpinauli ang mga taga Bacolod nga taga Manila. So, kinuluan man sila. Kiti, kung ikanon kung sabagay mga kaso. Tadi may already kaso nga halin sa Manila, may rin sa Quezon City. Ang mga ginikanan mismo to na-alarma man sa to. Sila na gani nag-ayo nga kung tasigo na lang ang pagpasira sa klase. So, hindi gani kaya this is something wala ko nin agyan nga before mo as mayor. Kag sigurado man ko, kamoda tanan, kita tanan, wala man sa nagagi. King ang ako niya kilala lang 85 years old na siya. Classmate na siya ni President Irap. Nagtawag siya sa akong last week. Sinya, istorya kami, kung anong katabo ito, anong katabo sa aton. Sinya, kabulog ka, bring siya 85 years old na ko. Wala pa ko siniya katilaw mo. All of us here have never experienced this. Kag isa ng mga doctors kung si Dr. Dragon pa siya, wala niya template. Wala ka niya isang mambal kang sundon mo ni kay amo ni ang nagtabo sa una. Di subong nga gakuan kita siniya getting uha kita nga mag as orderly as professionally as scientifically as we could do. That's why sa una pagsugod sini nagdugay kadamo sa mga meetings namon kag nanduman ko pa na si kagad kami meetings nga takti man kami ay wala kay isa wala nga tinion ba damo pa sang mga
mga amuna lang asahe sa mga tao. Nakita ko ganin sang isa to sa sa video na may mayor nga nagapamuyayaw mo. Hindi siya kagwanta sang bashing sang mga tao. Amo ko na kung yung istorbo itong mayor to, tanay nakaubra pa to sang tulit. Imo pa to sang positibo niya, iwaton ko sa pagambal niya. Mamati man kami kung may suggestion, kung may ideya nga maayo dati tanon ta. Wala may kugambal nga tanan nga ihambal ninyo patihon namon. Hindi ba? Yung may mga tao yung wala ka sa presentuan mo. Hindi ba? May mga tao yung dumalipay na sila nga puro na lang yung reklamo kag kritisismo ang ilay mo. Kabati ka sa siyang istorya sang dangking. Sang gamay kami, may leksyon kung isda ang dangki. Abot kung gusto mo istorya ko din. Ano sige mo? Pero lipot-lipot lang yun. Oo, hindi maginilaba. Pero leksyon mula sa mga buhi. Yes. Ang bira, papap. May duwa ka, may mag-ama, bata, kay bata. May dangki sila. Naglakat sila. Pag-argue nila sa isa ka grupo, nagabal ang grupo nga to ay kataraso sila may dangki na wala man nila nasakyan. Yung pasakay ang bata pagdason nga abot kasi sa nga grupo sila isang mga tao ay nano sila ang bata pero sakay ang tatay yung lakat ng na sila man gago sila. Pag amo sa to nagbaylo si tatay naman nasakay ang bata naman nagkanaog. Sa dason naman nga grupo nagambal naman sila katigulan isang tatay yung bata paiwan-iwanan yung tatay na nagsakay sinaya. Kasi paylo naman tatay sinya duwa niya masakay si Dangki. Sakay na sila nga duwa sa Dangki sa isang mga tao again na ikaago sila at duwa din sila sakay si Dangki. Kaya pag na-out ko sa daso niya suba niya boy ng Dangki. Anyway, kung nag-rules wala kasi pasentuan. Yes, tsakto gina. Nagda kung sundon wala ang tanan niya basang tao. Pero amo na yung amon yung giya lang namon niya ang akon din niya ginahimo sa NGC. So asta subong alit ko di. Kaya ginatuman ko lang niya kung anong dikta ang konsensya ko kung ano ang feedback ko. Kinatingaan ko ng mamati sa tanan. Yes. Sa mga experts ka, kaya sa doctors, kaya sa AITF na, sa Vice Mayor Familiaran, and so on and so forth. So, kanina, for example, ari kami din sa NGC, ari si Vice Mayor Familiaran, mga konsyales, namo sila, halos kanan. Si Councilor, si Administrator Emang, si Councilor Bobby Raskin, nagkatuman. Isa. So, nag-assess kami sa sitwasyon. Nag-istoryahan na kami with some information nga halin sa kay Dr. Jelon. Incidentally, in your neighbor buwas kabay pa ma-approve na sa sanggunian ang 20 million nga ipatukod na ito sa biolab nga mo maging testing kay ang rekomendasyon nga idamuon tang testing na. Yes. And as of the moment, ang Iloilo na testing center nagtawag ko sa mismo sa doktor mismo 2 days ago or so. Admitter siya nga sa full capacity nila subong. Sa 12 hours na shift, ang matapos nila 100 sa testing. So, butang tapak kung dugangan nila doktor, sabi ka duwa ka shifting na siya. Technically, theoretically, that is going to be 200 tests. If you're talking of Western Visayas, pila ta di million. Yes. So, paano na nila tapuson? So, ang komisyon naman, Dr. Gerald, kananglitan matapos na din sa aton, that is supposed to run to us 200 to 400. No? Testing kag ini ang ato nga testing center ni, although nagbutang kami da kwarta yung sa syudad, that is not exclusive for Bacolod. Ang taga Negros Occidental or even taga Dumaguete pa da masulod dito akomodaho naton kasi salvador naton exclusive na salvador regardless of political divisions, regardless of political territories kay ang kayong lawas niyang nahambala natin. Yes, tsakto gina.
Anyways, Mayor, medyo kulabos ako sa time but salamat gid sa imo sining nga time man tonight na klaro naton ini. Yes? Issue, tayo lagi kiri yan. Yes, go ahead. Tugutan mo ko. Kaya inid lang party sa Social Amelioration Fund. Aha. Kasi gusto mo i-take up na kapisan sa makadali. Yes, go ahead, Mayor. Abot sino kung may time pa ta? Okay lang, Mayor. Importante ni. Okay. Aman niyo, may na pabalo na kami sa DSWD magi sa isa ka teleconference ang nagligad niya may adlaw na ining sa ibang bayanihan Act 2+1 nga akda kundi may ipanagtag sa pumuluyo nga bulig. So ini nga particular nga fund na tawag naton Social Amelioration Fund, no? Ting determine sa DSWD kag sa Department of Finance kung pila ang panagtag sa tanan nga LGUs. Okay? Now, ang rates ni lain ang Metro Manila, lain ang sa Batangas to, lain sa aton, lain man sa Mindanao, and so on and so forth, no? Para basi pagkabati ko lang iban. Kay kadamo na Malaysia di subong mo. Now, ang natupa sa Bacolod, the good news is no, tulwat si Mayor Bing, balikan naton be sa kuani action Oliver. Ayo on talang anay sa action Eric Magbanwa, no? Kay may ginaplastar si Mayor Bing Nerdia parte sa program sa gobyerno ining social amelioration program sa gobyerno para yes, Mayor, go ahead, Mayor. Okay. Yes, go ahead, Mayor. Okay, so 103,000 di dako naman na. Yes. So, hindi ba dako naman ang amount. O galing kay may mga gahambal sa media nga kuno ang tanan hatagan. Ang word nga tanan amo na ang problema dira. Yes. Kay subong ang mga barangay captain nato nga problema kay maglikot sila kag ginaisip nila gina-identify nilang beneficiaries. Di ka pamangkot, ibanti kami kay nagambal ko no sa media nga tanan man natagan. That is a problem. So anyway, the good side of this is whether it is a problem or not, may patunon kita nga para sa ining number of families, 103,000. Can you imagine? 567. And what does it mean in terms of amount? Kada isa sa ka-pamilya, magabaton sang 6,000 pesos per month. No? Size meal sa isa ka bulan. So that is about 621 million nga batunon ta for 1 month lang. No? Now, kay duwa ini ka bulan, that means 12,000 batunon nila. In effect, 621 million plus 621 million, mga 1.2 million na naman pa sa ato sa Bacolod. Ina, di pamangkot ang DSWD anong plastada sini. So first, ang hambal nila, ang local government or ang city government among matermino kung tagpila ang panghatag per barangay. So nag-agom kami kami sa formula nga base sa population as a fundamental factor. Pero king take into consideration man namon nga kung population lang, it may not be exactly a good or accurate determination kay may ibang kita nga mga nga barangay, for example, may subdivision. Pero may mga barangay kita nga nag-ilikit-ikit na ang mga pumuluyo. Yes. So, kung population per se lang, kasi hindi man mag-accurate. So, ginhimuan na some certain adjustments but the basic principles were there. No? Kag ging konsulta ang mga barangay captain, kag ang aton DSSD, kaging pagustuhan kung na sila in the sense nga basta mahatagon sa tanan, no? So na-determine na nila karon kung pilang ihatag sa barangay 1, 2, 3, 4, 5 at kung ano nga mga barangay on certain criteria, certain basis. Now, while the city is going to determine kung diin makadto ang kung pila ang kada barangay,
it is the barangay captains or the barangay officials who will identify kung sino ni sila. Yes, yes. Paano sila mag-identify? It will be on the basis ng guidelines ng DSWD. So, in other words, only those who will fall in the guidelines, amo na siyang hatagan. It doesn't mean nga kung sino lang hatagan. Hindi, base sa criteria. Yes. Kasi, of course, hinambala namon upod sa mga meetings namon sa mga barangay captains nga, wala na daya pamulitika. Kaya hindi na di politika ng istoryata, kundi kabuhi na din ng istoryata. Nagpumisa man siya. Kasi, kita mo na kung ano kastrikto si President Duterte para sa mga mamuna. So, the way I see it, ma-implementar mo sa uso. Pero, klaroon ko, yan, no? Ang 4Ps nga recipient or beneficiaries, hindi qualified diri. Yes, automatic na ilay. So, lain pa gin siya. Pero, kung sumadahon, yung 4Ps ni privilege group ni sila ya. Okay, patunon nilang ila regular nga na patunon. Kaya may patunon pag sila sa Bayanihan Act. Kung sumadahon, sila sa akong sa mga taga-DSSD, ang 4Ps nga beneficiaries will even get more than the social amelioration of beneficiary. That is why kundi gahatag kami food packs sa Bacolod, sa city. Ang amon ging hambalan kay Bacolod College para fair man sa tanan. Kung ara ka na sa SAF na sa social amelioration, hindi ka na dapat pagatagan sa syudad. Kung ara ka man sa 4Ps, hindi ka na dapat tatagan sa syudad. Although last time naghatag kami kay para to bridge financing, kumbaga, para itong kaya wala pa sila kabaton, hindi, wala namon yung include sila namon. So, mga chismil na sila. So, sa sini, nakabaton na sila subong panghatag na doon sa isang city link, ng ilang arrangement na, pero nagkinamatamat nila sila kuha ng ilang nabaton. So, in fairness to sa tanan, kung nakabaton sila, so, hindi magdublid na nagaling sa gobyerno. So, ang mengkasi na kay amat-amat, therefore, iban-ibanan man ang amon ginagastuhan. Pero in the meantime, kay Semana Santa, sige ko lang anay namon niya may ginaplano man kami para sa amon lokal. Kaya kung hindi pa mag-abot ang quantity, basta ang distribution ng kwarta, kay withdrawal, kay tanan-tanan mapiktuhan niya kay Semana Santa. Yes, yes. So, basi nga, ang ining social amelioration, kadason pa rin naman sila ng mabaton. Kasi ang basic principle is that kinandan kung may nabaton ka sa isa ka programa, hindi ka na mabaton sa Dizon Pagete. Basi mula sa uli, may isa ka mabaton sa Tanante. Nakabinta ato siya. Tapos ang iba niya, wala zero. We want to spread the sunshine. Nakahunta ni para damo ang mag-avail sa ayuda sa aton gobyerno, national man or lokal. Yes. Sa mo nga panahon niya, binuligay lang anay para mabuhi tatanan-tanan. Amo gani na singko mo istoryable ba ni mangkot ko gani kanong what will do with the economy singko pa bay lang dana economy. Hindi ito na dana yan, hindi ba sa kadugno ka man daw obsession ko ito nga business friendly kay para nga damo ang damo negosyo damo ma-progress, ma-develop ang Bacolod tanan-tanan. Subong nga by ilan nanay. Yes. Amo na kung pabayaan sa kaya ang una giya anong kaayong lawas ng pizza. Sino pang mabakal sa mga negosyo dakon nagahilanat ang tanan-tanan kaga problema sa balatian, Mayor, ano? Oo, natuloy may picture doon nga sa Italy, ginahabuhay nila kwarta nila. Gani man, kaya pakita nila nga anong pulos ang kwarta sa bungan. Diba? Oo. So, kaya mo lang pang isubong at tubangon talan niya tanan-tanan. Magbinuligay lang ka. So, lastly, ma-remind na ko nga mausap sa mo sa inyong face mask. Yes, Mayor. Kay para na sa hindi may ibang gamban nga hindi kinanlan, may ibang nga. Pero, ang akong nakita nga sinila sa Czechoslovakia, ang
ilan mo to, yung obligar din nila tanan ma-face mask. At ang mga factory nila, iban yung isla nilang gihimo na pang-ugas ng face mask. So, ang ila to nga incidents ng COVID kuno yan nubo-nubo. One of the lowest in the world. So, amo man ang tinutuyo sa aton executive order nga obligar kita ma-face mask kay para ni maka-proteher gid mo kay sa isang doktor. May ano nga sugid kung magambal kita o kung bisan maginawa kita, may nagagwa. May i-agsik na. Yes, may laway gina. So kung ako nag-face mask, nag-face mask ko ganito. Kung ako nag-face mask, maproteher ko ikaw. Kung ikaw man nag-face mask, maproteher mo ako. So kinalan, we have to protect each other. Tanan kita mag-proteher. So mausar kita ang face mask. Ang lagya, mando na namon, pangabay ko sa compliance, kaya para na sa aton kayuhan. Okay, isa lang kahalit, damo ang mahalitan. Yes, correct gina. So na palihog lang. Yes. Ginang kami kampanya sila. Yes, every night Mayor ginahimo ginamon every day gid Action Radyo Bacolod. Mayor, salamat sa imong salamat sa imong time. Bye gabi. May gabi sa tunan. Thank you good. Thank you, Mayor. Yes, Mayor. Una sa balita, una sa aksyon. The Mayor Bacolod Mac-Action, Mayor Bing Leonardia. So, ang ECQ wala pa naklaro nga i-extend ini for another 15 days diri sa syudad sa Bacolod. Kasi na-mention nyo to kay may aras ang synchronize ini mo with the government sang Negros Occidental. So, premature pa temprano pa ni. Dirita na ni mabalaan sa mga subong size pa sa mga Abril 10 gura, 11-12, mga dira kami mga assessments pa ginahimo sila. Wala kita sang igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa, sa technical side we have Action Oliver Pason, ariman si Sir J.M. Baikin sa News Center upod kay Action An Defensor, Action Eden Abuso. Kag standby karon sa Action ay patrola with Action Eric Magbanwa nagagaw kita gamay sa sining oras. Kag inyo nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamang Japon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,